makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 4 minutos na nakaligad sa tak ng alas 5 sang hapon. Bombo Radyo Bacolod. #1 Fast Paradyo Bombo!
Mayong hapon syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental sa bugos nga Pilipinas ag bugos nga kalibutan. Yari na nga mo nga pagdulong sa inyo sa mga panibago mainit nga nagabagang mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong nga adlaw Lunes petsa 21 sa bulan na sang Marso sining tuig 2022. Kag sa ato naman nga mga headlines. Mga transport group nga nakigbahin sa transport strike nagahingyo sa iban nga mga driver nga ugyunan ang ilang nga kausa. Pila ka mga pasahero na stranded sa dalan. Mga nagpangabusar sa gimpatigayon ng transport strike hatagan sa nagakaigo nga penalidad. Closed door meeting sang COMELEC tuhoy sa Smartmatic security breach, masulhay nga napatigayon. Pila ka mga vice presidential candidates ging criticize ang hindi pagtambong ni Sara Duterte sa debate kagabi. Convenor sang kontradaya nagapati nga nahangpan sa mga pumuluyo ang pag-absent ni Manila Mayor Lito Atienza sa COMELEC Pilipinas Vice Presidential Debate. Pila ka mga vice presidential candidate nagpahayag sang suporta kag nagpagpamatok sa tandem voting. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 6 minutos na nakaligad sa takna alas 5 sang hapon. Amuyad mga kabombo nga aton nga mga headlines kag karon saylo na kita sa mga detalye na sa aton nagapangunang mga balita. Upod sa inyo mga tagbalita. Bobo Glorified Elsiario. Kag Bombo Zaldi Foro the second. Kadto na kita sa aton nagapanguna nga detalye na sa aton mga balita. Kay nasang aga, madamo sa mga na-stranded nga mga pasahero kag isa na diri si Adelaida Cabarles. Magapauli na sa kuntani sa Lumina Home sa Barangay Vista Alegre matapos si magpadulong sa balay sang iyang atiya. Sa Barangay Bata bangod napatay ang pakaisa sini. Suno kay Cabarles na uli siya sa pagsakay sa libre sakay nga nagbiyahe sa Lumina Homes gani nagdangat na sa pila ka oras ang paghulat sini liwat nga makasakay agod nga makapauli. Lumina pa? Ha? Sa Lumina? Lumina? Diin ka mo halinay? Teresa, napada ako na. Iyakin napatay ang aking kaisa. Sa may Barangay Bata? Oo. Ang kaban sa pagpahayag ni Adelaida Cabarles sa isa sa mga na-stranded nga pasahero samtang sa rally area sa Magsaysay Araneta flyover suno kay Lenlen Labores, ang presidente sang Airport Sincan Jeepney Operator Drivers Association akon as Joda. Duha ka adlaw ang ginahingyo sa mga ini nga transport strike kay ginapanawagan sini ang tanan nga mga drivers nga ugyunan man kun tani sila sunod diri mahimo nga buwas magabalik na sila sa pagbiyahe. Kung ang halos tanan ang magaugyon sa ilang nga transport strike, nag-amutay man ang mga ini agod nga may makaon ang mga ini samtang nagapatigayon sang untat biyahe. Isa lang adlaw? Galing ka wala man tang nagugyon, pwede pindira ni karon man magwasuli ko namin ginapastadan. Okay, so ba man ginadiri ang pinaka-purpose gid sa inyo sininga strike sa Subong ba? Purpose gid ni namon sa ininga strike, panubuan ang presyo sang todo ka gasolina ang mga balaklon. Amo ginintanan namon ginapangayo sa tawag namon nga strike na ama. Ang kaban sa pagpahayag ni Lenlen Labores, ang presidente sang Airport Sincan Jeepney Operators Drivers Association o KONAS, Joda. Sa rally ginpahayag naman sang isa ka driver nga nagabiyahe sa alihis nga kapin isa ka gato sila nga miyembro sang Federation of Bacolod City Drivers o Confibacda, Association Incorporated, United Negros Drivers and Operators Center o ONDOC, kag sentrong samahan ng super at operators ng Negros o Stone ang nangin kabahin sang transport strike nga nagsugod subong nga adlaw. Aminado minini nga mayara sila sang ginabanggaan nga mga nagbiyahe. Kaya nga isang bus, jeep, kag taxi, agod ayuon nga ugyunan man sila sa ginapatigayan nga strike. Bangod ang tinutuyo sang strike ang para man sa tanan. Naibaluan niya nagpatigayan ng mga inis ang transport strike bangod sa asod-asod nga pagsakat sang presyo sa produktong petrolyo. Ginpahayag man sila nga mahimo nga nakita nga mas strike ang mga drivers ganigin panubuan ang gasolina apang kun nagapadayon sila sa pagbiyahe. Nagasige man ang pagsaka sang presyo sang gatong. Damo naman eh. Ipaon, pas dyan namang biyahe. Nabalala na namon nga pareho man ta driver man ko. Dapat uputan nyo lang kay parang problema ta sa krudom. Mo plite, way magasaka lang ang krudo, plite, way gasaka. Way namin dalon sa mga pamilya. Ang kabansog pahayag sang driver nga nagabiyahe sa ruta nga alihis. Nagpasalig ang Secretary General sang United Negros Drivers and Operators Center kunundok nga hatagan sa nagkakaigo nga penalidad ang mga mapamatud-an nga naglabugay sa ilang ipatigayon nga transport strike.
So ka Diego Malacad, nagpakayo man sila sang police with civility bangod mayara sang iban nga mga grupo nga nagtululuhaw nga nagapanghaboy sang pinda ka iban pa kun sa diin ila na nga ginatumod sa karon kun miyembro sang ilang nga grupo. Magluwas pa diri mayara sa mga grupo nga nagpambangga sa mga jeep, bus kag taxi nga nagabiyahe kag ginpapanaog pa ang mga pasahero nga ilang nga sakay. Bangod luyag lamang sa mga ini ang ugyunan sila. Mayara naman sa nagakaigo nga penalidad nga pangatubangon ng mga ini sa tion nga mapamatud-an nga nagpanglagbugay samtang nagpananugyan naman ini nga magrespetuhanay sa mga sang kinamatarong santag sa tagsa. Sama kay si Albert. Amo na gali siling ko nagligad. Nagayo kami sa police visibility sa kada mga rally center para ma-identify naton pala ang may mga gatuaw nga lain nga grupo mo. May mga iskirol. May kapahapoy na ganit tumpa-tumpa, may nakapoy na ganit pinta. So hindi naman ma-identify kung naamo na tao. Ang kabahin sa pahayag ni Diego Malacad, ang Secretary General sang United Negros Drivers and Operators Center Ukunundok. Samtang pahayag naman sang Regional Director sang Land Transportation and Franchising Regulatory Board Region 6 nga mayara sila sang monitoring team sa field nga nagamonitor sa mga activities sa ginpatagan ng People's Holiday sang ang undok kag iban pa nga transport group sagod nga mag-validate man sa mga reports pagi sa pagkuha sa video kag litrato nga nagapamatuod nga nagapambangga ang mga inisang jeep, bus kag taxi nga wala nagupod sa ilang sagin patigayon nga strike. So kay Richard Osmeña ang pagpakigbahin sa strike kag hindi mandatory kag may kinamatarong ang mga drivers kung magpasakop o kung hindi. Nagpanugyan man si Osmeña nga sa mga operators ng kuntani likawan ang pagpakigbahin sa transport strike bangod breach of contract ni sa LTFRB kag mahimo sila nga madulaan sang prangkisa. Ginghinyo man sini ang operators ang Ceres Bus nga magdala na sang 20 ka units agod nga may sakyan ang riding public subong adlaw agod magpadulong sa trabaho. We are looking into it, especially proof that ginapunggan because we have fielded PNP and highway patrol groups within the area. Totoo yun na, no? But I urge nga itong mga operators and mga jeepney drivers, hindi sila magpadala. No? This transport strike cannot change the mind sining atong presidente. No? Ang kabahin sa payag ni Richard Osmeña, ang Regional Director sang Land Transportation and Franchising and Regulatory Board, LTFRB Region 6. Samtang, nagpasalig man ang Media Relations Officer sang Vallecar Transit Incorporated nga wala sang kahangawan ang publiko bangod mayara sila sang pagbiyahe kag may sakyan ang mga ini padulong sa ila trabaho kag papauli. So kay Jade Ceballos wala sila nagkigbahin sa may transport strike bangod nagasunod ang mga ini sang tanan nga pagsulundan nga gidapatuman sang LTFRB. Ang Vallecar Transit Incorporated why ni siya nag-join sa duha ka adlaw nga transport strike kay bilang isa ka member sang isa ka dako nga organisasyon ang Provincial Buses Association of the Philippines. Kami nag-a-abide man kami kung anong policies ng among asosasyon. No? So, but at the same time, nagasimpatiya man kami. Ang kabahin sa pahayag ni Jade Ceballos, ang Media Relations Officer sang Vallecar Transit Incorporated. Sa piyak nga bahin gipahayag sang City Administrator sang syudad sang Bacolod nga nagapadayon trabaho sa Bacolod Government Center sa payak sang People's Holiday. Sunod kay Attorney Edward Joseph Quansing na intindihan sang syudad ang kausa sa mga driver nga nagpatigayon sang transport strike bangod may nagapadayon man ang pagsaka sang presyo sang gatong ukon produktong petrolyo. So kay Quansing ang syudad ang nagapatigayon sang libre sakay kag magauntat man ini sa tion nga matapos man ang strike bangod hindi man siluyag nga madulaan sa panghabuyan ng mga driver sa syudad. Medyo may difficulty manggid sa pag-report pero we're still business as usual. Tanan gina-report naton. And we will adjust kung ano manggid kung buwan. Let's say for example, namo nag-participate sa transport strike. So ma-adjust man ng City Hall kung para sa empleyado para maka-report sila. We will look into it. Ang kabahin sa pahayag ni Attorney Edward Joseph Quansing, ang Bacolod City Administrator. Sa dugang panaton nga mga balita, wala sang nakita nga problema ang convener sa kontradaya sa ginpatigan nga Senate closed-door meeting. Kaupod ang Commission on Election o COMELEC angot sa Smartmatic security breach sunod kay Professor Danilo Araw. Wala sang problema nga ang ginpatigayon nga closed-door meeting apang dapat ang mga nangin highlights ang meeting ang dapat nga ginapalayag sa publiko. Ginpayag ni Araw nga dapat hindi mangin kabahin sa bisan ano nga election-related legislative inquiry.
si Senator Amy Marcos bilang chairman sa Committee on Electoral Reforms. Kaya ang utod ang nagapadalagan bilang presidente, samsang si Senator Vicente Tito Soto ang nagapadalagan bilang sa Senate hearing. Kasunod sang pagpadalagan man sini bilang Vice Presidente sa May 9, 2022 election, bangod sila ang persons in interest, kag hindi madula ang collective suspension, akong suspicion sa mga tawo nga mayara sa mga biases nga matabo. Hindi naman bag-o ang pagduha-duha sa mga pumuluyo nga gina-mind conditioning nga mahimo manipulahon ang resulta sa palabuton nga pinili ay sunod kay araw. Sang tinalikdan pala nga tuig naghatag na sang pagpangandam ang kontradaya ang angot sa pag-imbolbar sa Smartmatic sa pinili ay sa maabot nga mayon ba sunod pa diri 2010 pa lang may ginpagwa na sila nga punto batok sa Smartmatic bangod ini ang mismo ang hindi luyag nga maging fully transparent. Bisan ang source code ang hindi isa mga iniluyag nga himuon nga open source, kag mas luyag sa mga ini nga proprietary software. Sunod diri importante ang mga investigasyon nga ginapatigayon sang Senado o Kongreso ang dapat nga siguruhon nga ini ang independent. Dako naman ang palamungkutanon sa karon kung paano napagwa ang laptop kag nakawat ang datos ng Smartmatic bangod sa pagsulundan sa IT program prongga dapat mayara sang non-disclosure agreement antes pa man nag-operate sa mga machine. Kumbaga, yung mga ganyang klaseng agam-agam at yung mga ganyang klaseng punto, hindi na po bago yan. Kung matatandaan mo early, ang kontradaya, even as early as last year, nagbibigay na kami ng mga warning signs regarding the involvement of Smartmatic. And in fact, if you go further back, as early as 2010, may mga punto na po kaming sinasabi against Smartmatic. Ang kabayan sa pagpayag ni Professor Danilo Araw ang convenor sang kontradaya. Samtang pila ka mga vice presidential candidates ang nag-criticize sa hindi pagtambong ni Davao City Mayor Sara Duterte Carpio sa Commission on Elections COMELEC Vice Presidential Debate kahapon. Naibaluan nga ang running mate ni Duterte Carpio nga si presidential candidate former Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang wala man nagtambong sa presidential debate sang COMELEC sang Sabado. Ginpahayag ni Partido Lakas ng masa candidate Walden Bello nga dapat hatagan sang mas mabugat nga pinalidad sanday Sara Duterte kag Bongbong Marcos bangod sa hindi pagpakita sa debate. Samtang pahayag naman ni Senator Francis Kiko Pangilinan nga running mate ni Vice President Leni Robredo nga ang mga nagapangita sang boto gikan sa mga supporters ang dapat nga magpakita kaangay sa manog pangaluyag. Pahayag sini nga samtang sila nga ang nagapang atubang sa pagpangaluyag sa mga tao, absent naman sang Sabado si Bongbong Marcos kasubong man si Sara Duterte kahapon. Sunod kay Pangilinan, mayara ini sang 3 ka kabataan gani kun may luyag magpangaluyag sa iyang mga bata, nagakadapat man nga magatubang ini sa ila bangod ini ang nagapakita sang pagrespeto sa mga bata kasubong man sa mga ginikanan. Wala si Mr. Marcos kagabi, wala si Sara Duterte ngayong araw. Alam mo kami, mga kandidato, lumiligaw kami. Ililigawan namin ang botante. Pag lumiligaw, dapat humaharap. Ako may 3 anak. Pag may lumiligaw sa aking anak, dapat humarap. Respetuhin yung aking mga anak, respetuhin yung mga magulang. Pag hindi humaharap, nire-respeto ba kami? Kung kayo mga botante, pag hindi humarap, nire-respeto ba kayo? Ang kabahin sang pahayag ni Vice Presidential Candidate Senator Francis Kiko Pangilinan. Samtang ginpahayag naman ni Rizalito David nga luyag siningahan mahibaluan ang panindugan ni Sara Duterte sa pila ka mga isyu nga ila ginadiskusyonan. Sunod diri nagakasubo siya nga ang nagapanguna sa survey ang hindi mahibaluan ko ano ang mga opinyon. Dugang pasininga sila ang nagapaindis-indis sang kinaalam apang pagatungaon na lamang sa mga ini ang 50% nga boto. Natutuwa ako dun sa mga naging sagot ng aking mga kasama. Kaya lang nalulungkot ako dahil yung nangunguna sa survey, hindi natin marinig kung ano ang kanyang opinion hinggil sa bagay na ito. Sana nandito si Inday Sara para masabi niya naman kung ano yung nais niyang sabihin hinggil dito sa mga bagay na ito. Kami nagtatagisan ng talino dito. Pero paghahatian namin yung 50% na lang daw ng boto. At tuwan-tuwa siya, nakaupo lang siya doon. Ang kabahin sang pahayag ni Vice Presidential Candidate Rizalito David. Samtang ginalantaw sang convenor sang kontradaya nga maintindihan sa mga pumuluyo ang pag-absent sa ginpatigay nga debate sa kaso ni Anay Manila Mayor Lito Atienza, ang running mate ni Senator Manny Pacquiao bangod sa knee surgery nang intransparent man ini sang iya nga medical situation apang ang Marcos Duterte tandem
mas ginpili sa mga ini nga ignorahon ang ginorganisa nga debate sa Commission on Election kasubong man sa mga media. Ginpayag ni Professor Danilo Araw nga wala nagpakigbahin sa presidential candidate former Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa ginorganize nga Commission on Election o COMELEC sang Sabado apang nagpatigayon sang separado nga rally sa Marikina apang gin-air pa sang state media nga PTV. Ginpayag man sini nga mismo si Davao City Mayor kag Vice Presidential Candidate Sara Duterte ang nagpahayag sa publiko nga wala sang plano nga magpakita sa mga debate. Sunod diri masyado ka one-sided ang pagpangampanya sa mga politiko. Sa karon bangod wala sang nagakatabo nga pagdebatihay sa mga kandidato sa mga rallies. Sunod kay araw sa mga debate kag mga interviews ang mga kandidato ang hindi malikawan nga mayara sa mga pamangkot nga wala na antisipar. Sunod diri ang interviewees kag organizer ang nagahatag sang tupiko nga dapat debatihan kasubong man sang oras ang paghambal kag hindi ang mga kandidato. Sunod sa convener sang kontradaya dapat nga mangin preparado ang mga kandidato para diri. Dapat man magsalig ang mga kandidato sa media kag mga organizers sang debate agod nga mapahibalo ang mga ini sa publiko kung ano ang ilang mga plano para sa pungsod. Gandang punto po yan kasi hindi dapat pinifield yung mga advanced questions in general. Pero yung linawin ko lang yung mga binabanggit po ninyo tungkol sa mga datos na itatanong sa media ng media sa isang high-ranking official, hindi naman kailangan tanong ang sasabihin mo. Parang sasabihin po ninyo na ma'am, ito po yung mga pag-uusapan natin. Ang kaban sa pagpahayag ni Professor Danilo Araw, ang convener sang kontradaya. Pila sa mga vice presidential candidates ang nagpabutsyag sa ilang personal nga paglantaw na tuhoy sa tandem voting o kunang pag-angkon sa electoral vote para sa team sang presidential kag vice presidential candidates imbes nga ang setup sa karon kung sa diin ang pagboto sa standard bearer ang wala nagakahulugan nga botohon man ang running mate sini. Payag ni Federalism Advocate Carlos Serapio ang mangin mabudlay para sa presidente ang pagbantay sa vice presidente gikan sa lain nga partido nga mahimo may tinutuyo nga agawon ng iya nga gahom. Si Serapio nga running mate ni Faisal Mangundato sa katipunan ng Kamalayang Kayumanggi ang nagpahayag nga ini ang mahimo sa gina-propose nga Puno Bayanihan Federal Constitution of the Republic of the Philippines. Dugang pa sini nga nasambit sang iya nga mga kaupod nga ang presidente kag vice presidente ang dapat nga mapili nga ulupod kag importante nga sila ang kabahin sang parehas nga partido bangod ang partido ang magahulag sa pagtrabaho kag iniman ang magaduso sa partido kag magasiguro nga ang mga ini ang makaupod sa prinsipal kag programa sang political party kung sa diin sila ang kabahin. Nabanggit po ng aking mga kasama na ang presidente at vice-presidente ay dapat naihalal na magkasama. Mahalaga na sila ay kasapi ng parehong partido sapagkat ang partido po ang siyang kikilos at gaganap ng tungkulin na para po kanilang kaluluwa. Ito po yung party whip to make sure that they abide by the principles and programs of the political party. Ang kabahin sa payag ni Vice Presidential Candidate Carlos Serapio. Samtang ginpayag naman ni Senate President Vicente Tito Soto III nga hindi ini pabor nga sa tandem voting sa panindugan nga kinahanglan nga magtsekyar ang balanse kung sa diin ang sa 64 o 64 million nga mga Filipino ang magadesisyon sa kung sino ang masunod nga leader. Samtang sa kung ano naman ang trabaho nga dapat ihatag sa vice presidente, ginpahayag ni Soto nga luyag sini nga ang ikaduha sa pinakamataas nga elective official amo ang mangin presiding officer sa Senado. Pahayag sini nga siya ang nagtrabaho agad nga ang mga vice-alkalde ang ma-assign bilang presiding officer sa mga city kag municipal councils sang siya ang vice-alkalde pa sa Quezon City. Hindi ako sang-ayon tactically because check and balance Mas maganda nga yung may check and balance. In the Philippines, there are 64 million voters. We will allow the presidential candidate na siya magpupo ng vice president. 64 million Filipinos, yun po dapat ang bumoto kung sino gusto nilang leader ng ating bansa, di po ba? Ang pahayag ni Vice Presidential Candidate Senate President Vicente Tito Soto III. Gipahayag naman ni Senator Francis Kiko Pangilinan nga pabor ini sa tandem voting. Bangod kinahanglan ang pag-isa sa pagduso sang parehas nga plano. Pahayag ni Pangilinan nga hindi dapat lain-lain ang partido nga iboto sa pagka-presidente kag vice-presidente. Agod sila ang nagabuligay, nagaisa, kompleto ang plano sa umpisa pa lang kag wala sang pagbunggoanay. Gipahayag naman ni Pangilinan nga nagakaigo na para sa iya nga ginahatagan sang gahom ang vice-presidente sang saligang batas. Bangod yara na diri ang ikasarang sa kung paano gamito ng posisyon kag ang gahom sini sa
nga makabulig sa mga pumuluyo. Nga pahanumduman sini nga sa COVID-19 response, ang ahensya ni Vice President Leni Robredo nga katandem sini amo ang nagapanguna sa paghatag sa mga PPEs sa mga frontliners sa lakyan para sa mga frontliners ikonsulta kag iban pa. Sinasang-ayunan ko ang nabanggit kanina ni Doc Willie na dapat tandem. Hindi maaaring ibang kapartido. Ang boto sa presidente, dapat yun din ang boto sa vice-presidente para nagtutulungan, para mayroong pagkakaisa, para kompleto ang plano sa umpisa pa lamang at hindi nagkakaroon ng anumang bangayan. Ang pahayag ni Presidential Candidate o Vice Presidential Candidate Senator Francisco Kiko Pangilinan. Samtang sa ato na katapusan nga balita, again question ni former lawmaker Vice Presidential Candidate Walden Bello kahapon. Si Vice Presidential Candidate Senator Francis Kiko Pangilinan natuoy sa panindugan sini sa rice tariffication law nga sadto kay Bello nakaapekto sa mga local farmers. Sa ginpatigan nga Commission on Election o COMELEC Pilipinas Debates 2022 para sa Vice Presidential Candidates, ginpamangkot ni Bello si Pangilinan kung paano sini nahambal nga siyang advocate para sa mga farmers kung ini ang nag-abstain sa pinakadako nga layi nga nakaapekto sa mga mangunguma sa denikada, ang Rice Tariffication Act kung sa diin ang senador ang nahibaluan nga nag-abstain. Dugang pa sini nga pamangkot kung nagkadto sa CR ang senador sang natabo ang pagboto na tuhoy sa layi nga sa paglantaw sini hindi mahimo bangod hindi dapat magpa-CR ang isa ka senador sa tion sa tuman ka importante nga butuhay kaangay sa nasambit nga issue. Senator Pangilinan, how can you say that you're an advocate of the farmers when you abstain on the biggest law that would affect the farmers of the decade, yung Rice Tariffication Act? Did you go to the CR when that happened? Hindi ba maaari yan? You cannot go to the CR on a very decisive vote like that. Ang kabayan sa pagpayag ni Vice Presidential Candidate Walden Bello, samtang nagsabat naman si Pangilinan nga yara akon may ara inisang reservation na tuwi sa pagpatuman. Suno kay Pangilinan, hindi man nga ang rason o kung ini man ang rason kung nga asya ang nag-abstain sa pagsuporta sa layi. Patag sini nga sila ang naghulag agod niya ma-amend ang layi, kagini ang na-amend naman agod niya makahatag sang cash assistance sa mga rice farmers. Dugang pa sini nga liwat pa sila nga maga-amend agod niya mapadako pa nga lokasyon sang tariff collection nga direkta nga magasuporta sa mga farmers kag fisherfolk. Sa ang Rice Tariffication Law ang napermahan sang 2019, ang napalus ng quantitative restriction sa bugas kay nag-impose ang 35% nga taripa sa imports nagikan sa kaingod nga Southeast Asian countries. Ang tika nga nagahatag sang unlimited importation sa bugas apang dapat makasiguro ang private sector traders sang phytosanitary permit gikan sa Bureau of Plant Industry kay magbayad sang 35% nga taripa para sa shipments gikan sa kaingod nga mga Southeast Asian nations. Pila ka mga farmer groups ang nagpamatok sa layi kay nagpanawagan sa pag-repeal sini sa panindugan nga ini ang makapatay sa mga mangunguma kadungan sa pagnubo sang presyo sang bugas bungod sa mga pagbaha sang imported nga mga bugas sa merkado. Payag ni Pangilinan nga ginarespeto sini ang pananaw ni Bello apang ini ang nagpaatag nga ang rice tariffication ang napasar sang Marso 2019 samtang napasar naman sang Abril 2019 ang sagip saka. Agod nga ang national government ang direkta nga makabakal gikan sa rice farmers kagiban pa ang mga agricultural products kung sa diin iya man nga ginduso bangod sa impact sang rice tariffication. Ginpamangkot sang senador ang aligasyon ni Bello nga naglain na ang pinsar sa mga ini kag wala nakahibalo sang epekto sang rice tariffication bangod ang rason sang iya nga pag-abstain bangod mayara na man ini sa mga reservation. So I had reservations precisely supporting the measure, and that's precisely why I abstained, because I had reservations. And we moved to amend the law. In fact, it has been amended to now allow for cash assistance to be given the rice farmers. And we will move again to amend it so that we will increase the allocation of the tariffs collected for direct support and assistance for our farmers and fisherfolk. Ang kabayan sa pagpahayag ni Vice Presidential Candidate Senator Francis Kiko Pangilinan. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 28 minutos na nakaligad sa taknang alas 5 sang hapon. Kagamuyad to mga kabombong amon yung mga pagdulong sa inyo sa mga panibago. Mainit siya nagabagang mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong adlaw, Lunes, petsa 21 sa bulan sang Marso sining tuig 2022. Antes kita magtakop aton danay panumbilikan ng aton niya mga headlines. Mga transport group nga nakigbahin sa transport strike nagahingyo sa iban nga mga driver nga ugyunan ang ilang kausa
pila ka mga pasahero na stranded sa dalan. Mga nagapangabusar sa gimpatigayon nga transport strike katagan sang nagakaigo nga penalidad. Closed door meeting sang Comelec tuhoy sa Smartmatic security breach, masulhay nga napatigayon. Pila ka mga vice presidential candidates gin-criticize ang hindi pagtambong ni Sara Duterte sa debate kagabi. Convenors ang kontradaya nagapati nga nahangpan sa mga pumuluyong pag-absent ni Manila Mayor Lito Atienza sa Comelec Pilipinas Vice Presidential Debate. Pila ka mga vice presidential candidate nagpahayag sang suporta kag pagpamatok sa tandem voting. Kagamuyad to nga niya mga headlines sa karon standby naman kita sa masunod naton nga programa ang Bombo Report sa afternoon edition. Upod naman naton si Bombo Dennis Rubica kag sa katapusan kami inyong mga nangintag balita. Bombo Glorifito Shario. Kag Bombo Zaldi Foro II para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Kagkaroon sa ato naman nga Bombo News Analysis ng padala sang aton maukod nga tagpalamati pagkabasaw ni Bombo Daniel Lecciones may tigulo ayuda. Maayo ini nga lihok sang gobyerno nagapakita sang kabalaka sa mga pigado. Matag ayuda nga 200 piso sa mga Pilipino. Kag isa ini kabulan kuno nga konsumo. Paigon lang kuno ini sa isa kabulan. Kay ang gobyerno wala na sang kwarta nga kuhaan. Ato na lang ini pasalamatan kay amo lang kuno ini ang ila masarangan. Madamo nga reaksyon ng ato na batian. Kay kung imo sumahon 6 pesos lang sa isa kadlaw ang maiguan. Ang 200 baklan mo isda kag bugas na lawatan, isa lang kadlaw nga konsumo kag hindi isa ka bulan. Magamo sini ang sitwasyon, may leksyon ini nga dala sa mga Pilipinohon. Hindi pag-isalig sa gobyerno ang aton kinahanglanon, kay wala na kita sang dapat basulon, kundi ang aton mga kugalingon, kay kung tagsa kay leksyon, ginabaligya nato ng aton buto nga bilidhon. Ang ini nga panguna-una pananawa naging padala ni Leo Seralbo sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang
iyasang bumbo. Mga lapit man sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang action radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Eh bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. Mayara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras ang Bombo Radyo Bacolod, the Philippine Standard Time, 46 minutos na kaligastag ng alas 5 sa hapon. Welcome mga Pilipinas, magpalakad siya Platuntunan Bombo Report sa afternoon edition. Pang Lunes edisyon siya Platuntunan, petsa 21 sa bulan sang Marso. Kaupo yung nagsadali kahapon, Bombo Dennis Rubica. No, mabalita ang aton kapatabod, mabalita aton na hibalon sa nga pong palakad siya Platuntunan. Sa aton siya mga nagpaunayang mabalita lokal, unang adlaw sa nguntat biyahe sa aton siya mga driver diri sa Sulat sa Bacolod, kag probinsya sa Negros Occidental, Madinelagon. Dugang pagin natin yung mabalita lokal samtang ti mga empleyado sa Capitol Provincial sa giapo yung nakareport sa ila sinitag sa mga opisina sa piyak sining untat biyahe. 25,000 pesos nga balorya sa Cebu na confiscar sa patagin drug by bus operation. Sinigla mga po niya sa may area sa Barangay Banago. Kag sa ato si mga nagpaunay ang mga balita national ang Civil Service Commission mas kinapaboran ang pagpatigaw niya karon sang 4 days work week plus 1 day work at home. Samtang presyo sang petrolyo liwat naman nga liwat naman presyo sang petrolyo maganubo sa buwas nga adlaw, no? 11 pesos 45 centimos sa bahay niya sa diesel, 5 pesos 45 centimos sa bayan sa gasolina, kag 8 pesos kag 50 centimos sa bayan niya sa kerosene. Sa ato sinibalita gikan sa ato sini breaking news, isa ka eroplano sa China nga may 132 ka mga on board, no? Kalakip ng siyam ka mga crew
ang ginreport nga na-crash dito sa Guangxi Province. Wala pa karon sa detalye kung may mga survivor sa sining nasambit ya nga trahedya. Kag dito sa Ukraine ang Ukraine gintalikdan ining tanyag sa Russia nga surrender na nila ang port city of Mariupol. Sa mga balita ato ni may balita ato nga patamod sila nga po palagay siyempre tutunan Bombo Report sa afternoon edition this time. Kwanta report ni Bombo Grace Lane Nobaton alas 5:49 na singapon naguntat na bala ang pagbarikada sa ato sila mga driver saging kadakla unang adlaw sang untat biya sining adlaw kamusta bing pilaton ka mga terminal may nagbalik na biyahe nga mga public utility vehicle. Doon tayo speaker niya si Bombo Gracelyn Lobaton live no sa my northbound terminal na to no ibalonta kung may mga jeepney na may mga buses na minibuses na nga nagbalik biyahe especially kaya Northern Negros no ibalonta Bombo Gracelyn mayong hapon Kamin Mayong hapon live kita subong sa northbound terminal syudad sa Bacolod kag siningati ni Ono Dennis makita dira sa likod ko nga nagapahuway-huway na ang mga jeepney drivers nga nagpatigayon sang transport strike kagina. So Bombo Dennis sa akon nga nahibaluan sa akon nga kilala do nakasakay sa subong sa isa ka jeep no alindra sa Bangga Lacson o kung nasa Lacson Street padulong sa diri sa terminal no sa norte. Northbound terminal. Yes, Bombo Dennis. So siguro nagbalik ng iban sa pagbiyahe. So atong panay check no karon kag sa paglibot ko man kagina Bombo Dennis dito sa south no nga bahin sang syudad, especially sa Barangay Singkang Airport mga 4:30 sila tapos no sang ilang pag-strike no diri naman niya sa Alihis, Barangay Alihis, mga alas 4. So diri naman sa bahin sang North Bombo Dennis, mga alas 4 man. So wala na gid sang padayon pa no sang ini nga transport strike. So Bombo Dennis aton man nga nahibaluan no nga hasta na lang sini nga adlaw kag buwas mag-resume na ang papubliko nga biyahe diri sa syudad sa Bacolod. Mayo-mayo man Bombo Dennis no kay ginpamatian man ang kausa ang salinggitan no sang mga drivers no nga mahatag man ang ila sini nga concern o kung ginapangayo. So subong tiga pahunay sila doon makita man sa ila mga Bombo Dennis nga doon nalipay man sila sa ila sini nga ginpatigayon ginang transport strike especially nga nag successful no kag gin pamatian gid naton sini nga mga kauturan. So Bombo Dennis subong nga tinion masako diri ang dalan no sa lapit na sa flyover no lapit sa Ceres terminal kay traffic no dumadamo sa mga salakyan. Yes may makita kasubong nga nagabiyahe nga mga round trips na ton na mga biyahe Madalagan Libertad, Bata Libertad, Bombo Gracelyn. Diri nga part Bombo Dennis, wala ako makita bisan isa nga nagabiyahe. No? Karon magbalik ta, i-check ta Bombo Dennis, no? Dito na yon sa lapit sa stasyon Tabala kung may gabiyahe halin sa south padulong diri sa north nga bahin sang syudad. Pwede sa norte nga porsyon, especially sa may flyover sa Lunahan naton, sa may overpass, kaya sa may Bangga, Bata, no? Muna duwa ka may area, kinadira sa northern Lacson naton nga area, nga daw mo naging tipunan sa mga driver naton. So far, wala na sila dira. Wala na Bombo Dennis, kakagayina, mga alas 3, may ara pa diri nga nagatipon rin na yan sa idalam lasang flyover, no? Do may parang tagay to kagina, mga bugas, labay din namon mga alas 4 hawa na wala na gid Bombo Dennis sa mga jeep o kon mga drivers nga makit-an sa dira nga area. So da Bombo Gracelyn subong sa northbound terminal mo ni terminal sa mga nagabiyahe minibuses no going Northern Negros, mga jeep nga nagabiyahe Bacolod Silay, Talisay Bacolod no. May makit-an ka dira nga mga pasero nga stranded, may mga jeep dira nga nagapila na para magbiyahe going Northern Negros, Bombo Gracelyn?
Wala pa mo, Dennis. Wala ka tayo makita ang pasahero Okay. going to northern part, no? Sang Negros. Pero kagina, pag-abot ta, may ara man, but naghawa na. Wala din mayo pasahero, ba mo, Dennis? Kasi nakasakay sila tuya sa bus da, sa Piang Terminal. Yes, mo, Dennis. Posible nga nagpadulong sila, no? Kalabanan, wala sa ila, dito na lang sa Ceres Terminal, no? Nagbantay na nagsakay. Kasi may anak ka na driver, di mapamangkot nagpod kina sa strike, konti numambal after a day. Sa ila Okay. sila nga pag patigayon sa ilaman niya nga kausa, Bombo Gracelyn. Yes, mo, Dennis. So, mga kontenta din pilata ka mga utod ng mga drivers nga kagina present no sa pagpatigayon sa transport strike. Kung anong sir? mga comment nila, be, kung nasa pagkatao nila, gila kausa, ginasigitan kina. Oo. Sir, mayong hapon si Bombo Grace na no. Kamusta man kagina ang pagpatigayon sa transport strike Araka? Ara, mga daw, okay man ah. Daw ga, ugyon man ang mga kwan. Wala sang pagkinagamo? May ara lang juta nga kwan, pero hindi man gid, ano gid. Nga, sila nga kwan. Pero at least daw, na kwanan nga daw, mabatsagan eh. Ano pangalan tagay, sir? Ray, Ray? Ray, ano? Ang play do? Alanis. Alanis. Biyahe niya. Oo. Kagina, wala man naginit ang ulo ta. Kay kagina, ang init. Gasabay man sa inyo. Siyempre, natural na ang init kay Tikuris man. Pero okay naman ah, may importante, may resulta ang kwan. Oo. Kay boss, Biyahe na resume na siya. kamo biyahe. Kami bayay, boss. So, tamo kamo di kagina. Dili kamo sa flyover na yun. Pero, Oo. Mga pila kamo kagina. damo man kami. Mga estimate tabi pila. Mga shin man bro, sobra. Oo. Di subong ano nang inahimo nyo? Sige, ulat naman kami di pawiwayan na eh. Kaya bago lang kami nag-kwanto mo. Sa kagina, aga pa kamo. Oo, aga pa kami dagina. Ano oras? Ay, Yes, iban ka na Bombo alas 4, iban na alas 3 na nagkwan. Okay. Bombo Dennis? Rastarda. Okay. Ako tabi si Serte, siningad daw sila kabiyahe, wala sila income, paano tong pamilya labi? Sa sunay nga adlaw, sir, although nga nang successful no ang inyong pagpatigayon sa transport strike, ti sining adlaw wala kamo income, kamusta ang pamilya nyo? Eh, mula na gwanta lang anay. Iban ba yung ara mga naghahatag sa amon nga mga bugas, mga tag 5 kilo. So may mara man gahatag mga pagkaon. So may galabay man nga may gahatag man sa mga jutay nga kuan na. Panggasto-gasto na amon da. Ito na naka-avail man gina. Naka-avail man kita na. Very good. Halos lang tanan naka-avail man. Mama Dennis? Okay, at least sa pagtanaw ya sa siningad daw nilang untat biyate ano pilabi ka porsyento nga mahambal niya nga masingja daw successful gid sila. Sir, sa imo paglantaw, pila abi ka porsyento nga makahambal ka bala nga successful ang ini nga pagpatigayon sa transport strike? Paglantaw ko kay ti do kabilugan gindi sa amon di nga kuan niya daw ay sa may nagbiyahe mo. Ti daw na kuan gid namon nga naga daw ano gid successful gid ang. Successful. Pila ka percent? 100? Do hindi man siguro sa linga 100. Dapat na 90 ah. 90%. 90% mo Dennis, no? Kaya iwag sa may nagbiyahe mo do halos may ara man gid nga gabiyahe pero sa uli do ay naman gid nagkuan kay di gin pangambalan man namon nga mag-ugyon na lang. Para sa mga napangambalan nyo, ano man ang hambal nila? Nag-ugyon ng kalabanan? Iban nga kuan gid nga gariak man iban nga mo nati siling last na lang nga biyahe amo na lang nati sulido nagpati man sila. Tanti ka respetuhan na ikaw. Oo na. Tanti respeto lang sa kagisa nga driver pero riyo man kami driver man. Ano ba Dennis? Ti buwas manubo naman ang presyo sa nga crudo kag gasolina anong ma-reaction anong ma-react na rabi ni sir mo siya? Sa pagka-good news, sir, buwas, magano po ang presyo sang gasolina? Anong reaction ta? Ang rollback na sa gasolina, tayo mo niya diesel ang ginapa naman. Walang ko kabalo kung pila ang kwansang diesel. Ang rollback ng diesel. Mas mayo ganit, kung magamo na eh. Oo. Mama Dennis? Okay, timayo na. 11 pesos, no? And 45 centavos ang average ng rollback sang presyo sa diesel per liter buwas sa Bombo
Gracelyn? Yes, Bombo Dennis, exactly. No? Mga 11 pesos and 45 centavos ay ganun buwas sa presyo sa diesel, sir. Oo, telipay. Ito okay naman ang silingin di nga lipay kay tita. Kung sa mo nga mga driver ta sinagyapo niya. Okay. Kung sa mo na nga kuan iti kung may ginapa pila ka bilog yung mga bata hindi ginakakuan gid nga no mas mani nami pag nubuan pag iti. Okay. Okay naman na sa mo na but at least nagdubo siya. Oo. So mat-amat lang kaluyan, no? Bombo Dennis. Okay, sige. Thank you, good sir. So Bombo Dennis, amo tong reaksyon no sang isa sa mga drivers ta diri nga nagapahuway-huway matapos ang malawig nga pagkatikayan sa transport strike siningan daw. Sige. Yes, Bombo Dennis, ini si Bombo Grace na batang nag-report para sa pamansang radyo ng Pilipinas, consistent. Overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Tama salamat, Bombo Gracelyn Lobaton. So, tama driver ta, nagpawayway. Ito siya, after siya malawig-lawig man nga inuras, alin siya agad, tubtob siningapon, ay ila sininga pag barikadas dalan. Hindi barikada, gitu man. Bantay lang. Ayo sa mga ibang driver, nagbiyahe nga ila kusan. No? Ti buwas, no? Balik naman sila sa ila siniya nga normal nga pagbiyahe. Punto la sa sa Kabistan Bayan Community Center til game sulod dela kola bas ka mga pauna nga mga balita nasyonal no. As niya to ning isa ka breaking news kina sa ka passenger plane no. Dito ya sa China no ang gin report nga na crash dito ya sa may Guangxi province no. Dala ining 132 ka mga pasahero kalakip ng siyam ka mga crew. Sa ini ang magugpaas makabiyan so pero ay pakapugas ng report ng China kung may mga survivor, kung may mga fatality, no? Sining pagpaasa na sa bitiyang aeroplano. Ining China Eastern Airline Boeing 737, no? Mga kaibigan. News Center sa ating Bombo Network News. News Center, Kimin. Best radio newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, yung tagapagbalita. Magandang gabi Pilipinas, anumang oras sa buong mundo narito na ang Bombo Network News Evening Edition, ika-21 sa buwan ng Marso 2022 sa ulo ng ating mga balita. Ilang testigo sa pagkawala ng mga sabungero lumutang dyan sa Senado. 8 suspect naman na may kaugnayan sa misteryosong pagkawala ng mga sabungero na haharap sa kasong kidnapping at illegal detention. Findings naman ng NBI sa umano'y breach sa sistema at operations ng Smartmatic, inihintay na ng Commission on Elections. Ang COMELEC kaminadong may kaunting mga aberya ngunit maituturing namang matagumpay ang inorganisang Filipinas Debate 2022. At sa atin pang dagdag na balita, LTFRB nag-issue ng show cause order sa ilang jeepney operators para daw magpaliwanag kaugnay dun sa pag-withdraw ng kanilang natanggap na subsidiya. Sa international news naman, 10 milyon na ng mga mamamayan ng Ukraine tumakas simula ng Russian invasion ayon po yan sa UN Refugee Agency. At sa ating balitang palakasan, ilang mga atleta tutok pa rin sa sitwasyon kaugnay ho ng pagkakasuspinde ng POC dyan sa Patafa. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Lumutang sa Senado ang ilang testigo na nagbigay ng salaysay ukol sa kanilang mga nalalaman ukol sa pagkawala ng mahigit 30 mga sabungero. Isa sa mga humarap ay si Denmark RV Sinfuego. Si Sinfuego ay nagsabing nakita niya ang pagkuha at pagharang ng mga gwardya ng isang sabungan sa ilang mga kalalakihan na kalaunan ay hindi na uli nakita. Tinukoy pa nito ang isa sa mga dumalo sa hearing na siya umanong nakilala niya na leader ng mga gwardya at tinatawag pa ng ilan bilang chief. Sa umpisa ay balot na balot ng kanyang mask at hoodie ang naturang testigo. Ngunit pinatanggal ito ni Committee Chairman Senator Ronald Bato de la Rosa para daw mas malinaw na marinig ang kanyang salaysay mula sa naturang testigo. Narito ang bahagi ng paglalahad ni Denmark Sinfuego, isa sa mga sabungero sa pagtatanong naman ni Senator de la Rosa.
Bakit ka nga dito na isama? Tagalin mo. Hindi ka marinig. Yan, okay na yan. Bakit ka na isama dito? Anong papel mo dito sa pangyayari ito? At taga saan ka? I-introduce mo sarili mo. Handler po sa isang entry name na Mac JJ po. Mac JJ po. Okay. Ngayon po, nung January 13 po, may entry po kami sa Santa Ana, Manila, Santa Ana Arena, Manila. Ngayon po, nung bago po nawala yung mga victim po sa Manila Arena. Sandali, sabihin mo muna pangalan mo. Pangalan mo? Ako po si Denmark Sinpuego. Edad? 23 years old po. Taga saan? Taga Sampaloc, Tanay Rizal po. Okay. Sige, tuloy mo. Ngayon po, nung January 13, nag-entry po kami sa Manila Arena. Ang entry name po namin, Mac JJ po. Ngayon po, bago po nawala yung mga biktima po ng Manila Arena, nakita ko po. Ngayon po, nung ang mga galing po ako ng smoke area, mayroon pong, pagbalik ko po ng cock house, mayroon pong 8 security na nandun na po, nadatnang ko po ron sa mabalang po ng cock house namin. Ang cock Anong house po nalaman na security? mga nakaitim na jacket po sila. Tapos yung isa po, na meron pong ID, ay nakapasok lang po sa loob ng jacket pero kita naman po yung tali ng ID. Ngayon po, Ano, first time mo yun pumunta sa Manila Arena? bali second time na po. Second time. Apo. Yung ibang arena, nakapunta ka na? Apo, sir. Saan ka ibang arena napuntahan mo? Santa Cruz po, tapos Lipa, Batangas. Nakailang punta ka sa Santa Cruz? Sa Santa Cruz po, mga hindi ko na rin po masyadong tanda kasi maraming beses na rin po ako lumaban ng Santa Cruz. So, maraming beses? Apo. So itong gwardiya na ito, familiar mo na ito, nakilala mo na gwardiya talaga sila doon? Apo. Nakikita mo ito sa Manila, nakikita mo rin doon sa Santa Cruz? Sa Manila Arena po, first time ko pong nakita yung mga involved po. Pero sa Santa Cruz po, madalas ko po silang makita. Dito sa sa Laguna? Apo. Sige, tuloy mo. Ngayon po, nung may entry po ako ng Manila Arena, Mac JJ po ang entry name namin. Pagpunta po ng cock house, meron na pong 8 security na nandun na po sa may tapat lang ng cock house namin yung iba po, nandun po sa loob ng cock house ng victim. Ngayon po, ang victim po ron, ay yung nasa loob po ng cock house ng mga security ay yung tinatawag po nila ng chief. Bali, hindi ko po kilala yung pangalan, pero po sa mukha, kilala ko po. Mukha, kilala mo? Apo. Dito, andito ngayon, kilala mo? Meron dito? Chief, sino yung chief? Yung Ray-Ban mo, shades mo, ano? Yes, sir. Ha? Sino? Julie Patidongan po. Julie Patidongan? Yes po. Siya yung natawag na chief? Bali po, meron po siyang isang kasama pa na inuutusan po niya na bali po ang tawag po kasi nung isang inutusan niya, chief po. Chief po yung tawag. Bali yung may katabi po siya na inutusan niya. Yung inutusan niya po, ang tawag dun sa sinabihan, chief. Chief? Apo. Bali po... Ang tingin mo, gwardiya, pulis? Bakit chief ang tawag? Hindi ko po alam kung ano kasi po nakaitim na jacket po sila eh. Bakit ka nga dito na isama? Tagalin mo. Yan ang bahagi ng pagtatanong ni Senator Ronald De La Rosa dito sa testigo na si Denmark Sinpuego, isa ho sa mga sabungero na humaharap bilang testigo sa Senado. Samantala, binalaan naman ng senador ang mga testigo na aalisin agad sa Witness Protection Program sa oras daw na matuklasang nagbibigay ito ng maling impormasyon sa nag-iimbestigang lupon. Samantala, sa naging pahayag naman ng testigong si Alvin Indon, itinuro nito ang gambling tycoon na si Charlie Atong Ang na siya umanong boses na narinig niya sa cellphone na kausap ng tauhan nito na si Julie Patidongan na pinangalanan nga tinukoy bilang chief
doon sa naturang lugar at ito raw yung nag-uutos na patayin sila. Pero sa panig naman ni Atong Ang, itinanggi niya ang naturang akusasyon. Sa halip ay itinuro naman ito si Laguna Provincial Director Police Colonel Rogart Campo. Gayunman, may sarili ring kwento ang hepe ng pulisya mula sa lalawigan ng Laguna. Narito naman ang bahagi ng pahayag ni Charlie Atong Ang sa pagtatanong ni Senator De La Rosa. Ever ko siya. Yes, sir. Satisfied ka, Mr. Atunghang? Kung magtanong ka, you direct it to Your Honor. Chairman. Senyor, Ano na magsatanong sa kanya? Ano ko lang dito? Number one, yung sinasabi niya selective ang isip niya, ang utak niya, nung ano po na sabi niya, hindi niya matatanda na sinabi niya ang dutukutin. Nung sinabi niya po yun, kaya ang daming accomplishment na nahuli dahil hindi nga ako pumapayag sa ganyan. Pwede niyo, kung sinasabi niya, hindi niya matanda na sinabi niya, pwede niyo natin tanungin yung NBA dito, baka narinig. Ang mga tao ko lahat kasi narinig eh. Number two, yung ano po, Your Honor, yung sa Laguna, sa Lipa, yung sinabi niyang halos tapos na yung pinakita niya sa akin picture. Hindi siya humihingi ng pera nun, nag-donate lang ako. Ang sabi lang niya, akuin ko lang daw akuin ko lang daw na ako nagpagawa lahat. Sabi ko, hindi ko makita logic. Kaya tinawagan ko si Atty. Carol. Kasi si Atty. Carol lang kakilala nila, tsaka si Joseph eh. Never ko siya kilala, kaya sabi ko, nakita ko lang siya once, twice nung lumapit, hindi ko alam pangalan niya eh. Natanda ko lang mukha niya. Nung nakita ko, ikaw pala PD ngayon, Colonel. Tapos nagulat ako, ba't gusto niya ako magsinungaling agad? Ba't saan niya nasanay ka magsalita magsinungaling ang tao? Yun na ano ko. Tapos nalabas ng mga testigo mo, puro nagsisinungaling. Alam naman natin, nadamay mo pa yung mga pulis, di ka naawa. Kasi utak pulis din ako eh. Pareho tayo eh. Nakita niyo naman, Your Honor, di po ba? Nakita niyo naman siya magsalita. Colonel ka, PD ka, hilaw ang salita mo. Ito terminology na natin. Thank you. Yan naman mga kabombo ang naging pahayag nitong si Charlie Atong Ang kaugnay dun sa pagdadawit sa kanya sa pagkawala nitong mga sabungero at tinunguso ay tinuturo nitong si Ang ang hepe ng provincial PNP dyan ho sa lalawigan ng Laguna. Samantala, kaugnay pa ng balitang yan, kasong kidnapping at illegal detention naman ang inihain laban sa mga sospek na iniuugnay sa misteryosong pagkawala ng 6 pang sabungero ayon yan sa Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group o CIDG. Sa pagpapatuloy nga ng pagdinig ng Senate Public Order Committee sa pagkawala ng nasa 30 sabungero, inihayag ni CIDG Director Eliseo Cruz na nasa kabuang 3 mga witnesses ang lumantad at tinukoy ang 8 sospek. Ayon kay Cruz, ang kidnapping at serious illegal detention ay punishable yan sa ilalim ng Article 268 ng Revised Penal Code na inihain laban sa natukoy na 8 sospek at iba pang mga jandus o hindi pa napapangalan ng mga sospek sa Department of Justice nito nga Marso 18. Batay sa sinumpaang statement ng mahalagang witness, natukoy nito ang 6 na sospek habang ang 2 iba pang witnesses naman ay natukoy ang 2 pang mga sospek. Ang 3 namang mga sospek pa ay iniuugnay nga sa pagkawala ng 6 na sabungero na huling namataan pa sa Manila Arena noong Enero at 13 ng kasalukuyang taon. Kaugnay pa rito, magsasagawa ng malalimang investigasyon ng PNP at CIDG investigators sa mga sinumpang pahayag ng mga witnesses at nakalap na mga ebidensya. Sa dagdag pa nating mga balita, yung mga driver ng pampasaherong sasakyan ay umaasang matutuloy ang big time rollback sa presyo ng mga produktong petrolyo. Yan ho kasi ay nakatakda bukas. Alamin natin ang mga update sa paglilibot ni Bombo Raymond Tinasa. Labis na ikinagalak ng mga nasa transport sector, partikular yung mga driver ng pampublikong jeepney, ang nakatakdang pagpapatupad ng big time rollback sa mga produktong petrolyo. Kaya tiyak daw na bukas sasamantalin nila ang pagpapakarga habang mas mura-mura pa ang diesel.
Una rito, inaasahan ng Department of Energy na matuloy bukas ang nakita nilang big-time rollback sa presyo ng mga produktong petrolyo. Sinabi ni Energy Undersecretary Gerardo Arquiza, ang rollback sa presyo ng kada litro ng gasolina ay posibleng pumalo sa 6 pesos habang 12 pesos naman sa kada litro ng diesel at nasa 9 pesos ang sa kerosina. Ayon kay Arquiza, na bumubuti na rin kasi sa ngayon ang kondisyon sa supply ng langis. Gayunman, binalaan pa rin ito ang publiko sa posibleng pagbabago pa rin sa presyohan sa mga susunod na mga linggo. Noong nakaraang linggo, pumalo sa 13.15 pesos ang itinaas ng mga kumpanya ng langis sa presyo ng diesel, 7 pesos and 10 centavos sa kada litro naman ng gasolina at 10 pesos and 50 centavos naman sa kada litro ng kerosina. At dahil nga rito ay labis ang katuwaan ng ilang mga driver ng pampublikong sasakyan, kagaya na lamang ni na Manong Michael Bilos at Rodelio de Jesus na kapwa jeepney drivers. Ayon sa dalawang driver na balak nilang magpakarga at mag-full tank pa kung kakayanin ng kanilang kikitain maghapon. Medyo hindi okay kasi mataas ang diesel yung kinikita namin napunta lang sa diesel tapos hindi naman nagtataas ng pamasahe. Yung ayuda natanggap niya 6.5 daw yun. Wala po, hindi naman lahat ng driver nakatanggap ng ayuda Katulad ko, wala naman sa akong tawid pasada. Paano ko matanggap yon? Bukas daw may big time rollback. So magpapa-full tank na ba kayo ngayon? Wala pang full tank Sana totoo yung rollback na yan. Ang bigay ng gobyerno, dinaan sa tawid pasada. Humingi pa ng yung mga operator na mga hindi naman bumabiyahe dahil iningi nila yung kalahati. Hindi naman napunta sa amin. So, pero may tanggap ka naman? Binigyan mo kami ng yung operator mo namin kasi gawa ng tawid pasada o dinaan doon sa dating yung proseso ng LTFRB. Pumayag na rin ho kami dahil gawa ng susuluhin din ng mga operator. Pag di kami pumayag, kawawa kami mga driver. Bukas daw merong big time rollback So magpapa-full tank ka ngayon? Pag nakuha ko yung kalahati sa amo ko, kahit siguro yung kalahati, mga 1,000 kung kakasya yung full tank o 1,2, ikakarga ko. Magkano na ngayon yung naiuwi mo sa pamilya mo? Minsan, sa ganitong sasakyan ko, ano na lang sir minsan, pag yung sagad na, yung sa pabiyahe kayo madaling araw, gargarahay kami ng gabing-gabi, mga 700. Malaking bawas na rin dahil gawa ng kurudo. Dati kahit paano, nung December, nakaka 1,000 na kami kasi mababa pa kurudo, tsaka matao-tao. Ito pumasok January, February, hanggang Marso, nahirapan ho kami. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Sa iba pang mga balita, hinihintay pa sa ngayon ng Commission on Election ang official findings ng NBI pahinggil sa kung nagkaroon nga ba ng serious breach sa sistema at operasyon ng Smartmatic. Sa pagdinig nga ng House Committee on Suffrage at Electoral Reform, sinabi ni Commissioner George Garcia na ng official findings ng NBI ang magiging batayan ng kanilang magiging aksyon kaugnay sa naturang issue. Sa darating nga na araw ng Miyerkules ay tatalakayin na rin ng COMELEC Anbang ang naturang issue at pag-uusapan din ang mga concerns ng mga kongresista hinggil naman sa printing ng mga balota. Ito ay matapos na matukoy na nasa 105,000 na mahigit na mga balota ang depektibo matapos na dumaan ito sa verification process. Maaaring iproseso online ang mga aplikasyon ng National at Regional Solicitation Permits. Ang solicitation permit ay isang certification na inisyu mula huyan sa Department of Social Welfare and Development at local government units na nagpapahintulot sa mga individual, grupo at iba pang entities na mangalap ng kanilang kinakailangan donasyon o voluntaryong kontribusyon para sa public welfare. At gayon din yung purposes para maiwasan ang illegal fund. Sa ilalim ng DSWD Memorandum Circular No. 5 Series of 2021, pinapayagan ang mga aplikasyon ng solicitation na permits sa sa pamamagitan ng official email addresses ng DSWD, central at field offices
o kaya naman ay sa pamamagitan ng email o courier. Tatanggapin ang mga walk-in o physical submission ng complete application ng mga dokumento. Mayroong maximum validity period ng hanggang 3 buwan para sa regional permit at hanggang 6 na buwan naman para sa mga national permits. Nakasaad sa Presidential Decree number 1564 of 1978 o ang Solicitation Permit Law na otorisado ang DSWD na mag-regulate ng mga solicitation ng donasyon o kaya naman ay tumanggap ng kontribusyon para sa pagkakawang gawa o yung public welfare purposes. Samantala naman, ang Department of Labor and Employment nananawagan na rin sa mga kumpanyang magpatupad ng 4-day work week na bayaran ang overtime ng mga empleyado. Alamin ang buong detalye mula kay Bombo Jane Buna. Ipinaliwanag pa ng Department of Labor and Employment DOLE ang may kaugnayan sa 4-day work week setup. Sinabi ni Labor Undersecretary Benjo Benavides, ito ay isang uri ng alternative work arrangement na ipinapatupad ng mga pribadong kumpanya bilang management prerogative. Kaugnay naman sa pampublikong sektor, nasa Civil Service Commission anya ang desisyon sa pagpapatupad ng naturang work arrangement. Inform lang po natin ang publiko, ang 4-day work week po ay hindi po ito bago. Ginamit na din po ito ng mga nakaraang krisis, pang-pinansyal, at ginagawa din po ito ng ibang mga pribadong kumpanya. Ang 4-day work week po, ito po ay isang uri ng alternative work arrangement. At ang pagpapatupad po nito sa mga pribadong kumpanya ay bahagi po ng tinatawag nating management prerogative. Ang pagpapatupad naman po nito sa pampublikong sektor, we defer to the Civil Service Commission. Pero sa mga nakaraang panahon, ang ganito pong uri ng work arrangement ay naipatupad na rin sa mga ibang tanggapan ng pamahalaan. Idinagdag pa ni Benavides na 2 option ang maaring pagpilian ng private establishment kaugnay sa panukalang 4-day work week setup. 2 po ang pwedeng maging opsyon ng mga employer sa pagpapatupad ng ganitong work arrangement na 4-day work week sa pakikipag-ugnayan na rin sa mga manggagawa. Una po, pwede po nilang i-compress o paikliin po yung araw. We compress the work week, the normal work week of 6 days to 4 days. But at the same time, rini-retain pa rin po natin yung normal hours of work in a week na 48 hours. Ito po yung magiging 4 na araw na lang ang pasok sa dating 6 na araw, pero i-compress lang po natin yung oras ng 48 hours of normal work in a week. Yung pangalawa po na pwedeng gawin ng employer sa pag-implement po ng 4-day work week, babawasan yung araw ng pasok at dahil po dyan, mababawasan din po yung oras ng pasok sa loob ng isang linggo. So karaniwan po ang ginagawa ng mga kumpanya, yung unang option, kinokompress lang po nila yung araw ng pasok from 6 to 4 hours. Dapat din tiyakin ng kumpanya na bayad ang lahat ng oras na pinagtatrabahuan ng empleyado. Iginit din ito na dapat bayaran ng kumpanya ang overtime pay lalo pat nakasad ito sa labor code. Now, ang usapin po sa pagbabayad ba ang sahod, dapat bayad. Anumang minuto o oras ng pagtatrabaho, bayad po yun. Pero meron po tayong provision po sa Labor Code of the Philippines na anumang oras na lampas po sa 8 oras, ito po ay tinatawag po nating overtime work. At dahil ito po ay overtime work, kailangan pong may karampatang pagbabayad ng overtime pay. Samantala naman, suportado ng Civil Service Commission ang panukalang 4-day work week sa government offices. Ayon kay CSC Commissioner Attorney Aileen Lizada, matagal nang sinuportahan ng kagawaran ng 4-day work week setup. Iminungkahay ng ahensya na pagsamahin ng 4 na araw na linggo ng trabaho at work from home arrangement upang matiyak ang balanse sa trabaho buhay ng mga manggagawa. Katunayan, may na-issue po kami ang CSC-MC number 18 series of 2020 pa po ito, dated October 15, 2020. Ito ho yung date na na-issue ng komisyon, itong MC na ito.
Covered po dito, sino ang covered? All heads of constitutional bodies, departments, bureaus, and agencies of the national government, LGUs, GOCCs with original charters, state universities and colleges. Ang subject ng nitong MC na ito ay amendment to the revised interim rules for and guidelines for alternative work arrangements or AWA during the period of state of public health and emergency due to COVID-19 pandemic. So, dito nakalagay ang alternative work arrangements na 5. Ang isa po dyan ay ang ating 4-day compressed work week. So matagal na hong may 4-day compressed work week since 2020 po at ang validity ho nito ay hanggang sa declaration po ng public state of emergency which will end sometime on September 10, 2022. Mula dito sa Intramuros, Maynila, ito si Bombo Join Buna nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! 23 minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi. Pinasalamatan at pinuri naman ang ambasador ng Russia si Pangulong Rodrigo Duterte dahil sa pagiging neutral na posisyon ng ating Pangulo sa nagpapatuloy na gyera sa Ukraine. Sa isang press forum, tinawag ni Russian Ambassador Marat Pavlov na balance at wise ang naging posisyon ng Pilipinas at maaari pa anyang mapalakas ang ugnayan sa pagitan ng Pilipinas at Russia sa gitna ng global sanctions na kinakaharap ngayon ng kanilang bansa. Ngunit sa kabila nito, naniniwala si Pavlov na maaari pa ring magkaroon ng normal na diplomatic at trade relations ang Pilipinas at Russia at binigyang din pa nito ang pagtatamasa ng dalawang bansa ng mutual beneficial interaction. At gayon din, nauna rito, bumoto ng pabor ang Pilipinas sa resolution ng UN General Assembly noong Pebrero 28 na kumukundina sa pag-atake ng Russia sa Ukraine. Subalit sinabi ng Pangulong Duterte na sa kanilang televised address noong nakalipas na linggo na nananatili siyang neutral at inihayag ang pagkakaibigan nila ni Russian President Vladimir Putin bilang kanyang personal na kaibigan. Abangan pa mamaya sa ating pagpapatuloy sa showbiz balita naman ang mga NCR beauties na nakapasok sa top 3 ng swimsuit challenge sa Miss Universe Philippines 2022. Abay, ayaw pa rin pa kampante. Yan at iba pang mga balita susunod na. Hi guys! This is Donnie Pangilinan, big summer lover. Tuwing tag-init, lahat big deal! Big sababidas, big family outings. At syempre, dapat may big refreshing Dunkin' drinks. Kaya mag-Dunkin' Iced Coffee and Icy Choco na. Now in big 22-ounce servings. Big and indulgence with Dunkin' Iced Coffee's signature taste and Dunkin' Icy Choco's rich flavor. Big time! There's nothing like a Dunkin' summer. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Hinimok ng isang petitioner sa isa sa disqualification case na inihain laban kay presidential aspirant dating Senador Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang Commission on Elections na madali na raw ang pagpapasya sa nabinbing motion for reconsideration. Naglalayon na mapabilis pa ang pagpapasya kaugnay sa naturang usapin lalo't nalalapit na ang May 9 elections. Sa isang sulat na isinumiti sa COMELEC na may lagda ni Akbayan Party List nominees Percival Sindanya at Raymond Jan Nagit, sinabi ng grupo na nararapat lamang na mag-issue na ang full body ng ruling dahil hindi lamang ito hinggil sa isang kandidato dahil nakasalalay din dito ang kalalabasan ng paparating na eleksyon at magdidetermina ng kinabukasan ng ating bayan. Dapat anya na maresolba ang naturang issue dahil maaaring maagaw nito ang kakayahan ng maraming mga Pilipino na pumili mula sa tunay at kwalipikado ng mga kandidato. Naniniwala ang petitioner na walang dahilan para mantala pa ang ruling dahil kumpleto na ang 7-man panel ng unbanked ng Commission on Elections. Muling iginit ng grupo na naninindigan sila na convicted daw ang dating senador sa tax evasion habang ito ay nagsisilbi bilang gobernador sa Ilocos doon sa lalawigan ng Ilocos Norte at
may katumbas na kaparusahan para sa krimen na ito ay nakapaloob sa mga patakaran at batas ng ating gobyerno. Ayon pa sa grupo, responsibilidad ng COMELEC na tiyaking tanging ang mga kwalipikadong kandidato lamang ang papayagang tumakbo para sa pinakamataas na posisyon sa ating bansa. Nauna na ngang ibinasura ng First Division ng COMELEC ang petisyon ng Akbayan, partikular na ho yung disqualification case laban kay Marcos dahil daw sa kawalan ng merito. Aminado naman ang Commission on Election na may ilang aberya silang naitala, ngunit maituturing pa rin bilang matagumpay ang Pilipinas Debates 2022. Pagsasalarawan pa ni Garcia na highly successful ang aktibidad dahil marami ang dumalo at sumubaybay din sa naturang paghaharap-harap ng mga kandidato. Ayon kay COMELEC Commissioner George Garcia, ang idinaos na unang presidential at vice presidential debates ng komisyon nitong nakalipas na weekend lamang ay makakatulong sa mga botante para mas makilala pa nila ang mga susuportahang kandidato. Sinabi pa ng opisyal na kahit hindi kumpleto ang mga dumalo, marami pa rin ang nag-abang sa naturang event na naisahim papawid naman sa malawak na nararating ng mga kaagapay na media company, kabilang na dyan ang Bombo Radio Philippines na tanging radio network na naghatid nito sa live, sa radyo at sa social media accounts. Inaasahan na masusundan pa ang presidential at vice presidential debates sa mga susunod na buwan. Baba tayo ng mga dagdag na balita. Diyan sa Taguig, may hakbang ho para maging prioridad yung edukasyon sa kabila ho ng pandemya at 5 bagong multi-story school buildings ay nakatakda na rin daw buksan ho dyan sa unti-unting pagdami ng mga paaralan na nagbubukas ngayong pumapasok na tayo sa new normal. May balita si Bombo Annalise Soberano. Magbubukas ang pamahalang lokal ng Taguig ng 5 bagong multi-story school buildings. Ito ay bilang paghahanda sa pagsisimula sa face-to-face classes ngayong bumababa na ang COVID-19 alert level sa Metro Manila. Ayon kay Taguig City Mayor Lino Cayetano, ang mga nasabing proyekto na malapit nang matapos ay kinabibilangan ng 2 7-story na school buildings at 3 4-story school building. Ang 2 7 palapag na school building ay ang Siriaco Tinga Elementary School sa Barangay Hagonoy at ang Ricardo P. Cruz Senior Elementary School sa Barangay New Lower Bikutan na mayroon pang elevator. Habang matatapos na rin ang mga 4 na palapag na school buildings na kinabibilangan ng Tipas Elementary School Annex Building na may covered court na matatagpuan sa Barangay Calzada, Tipas. Bagong Tanyag Elementary School, main sa Barangay Tanyag, Captain Jose Cardones Memorial Elementary School sa Barangay South Signal. Ang lahat ng eskwelahan ay kompleto ng air condition, ceiling fan, kuryente at tubig. Sa talumpati ni Mayor Cayetano, sinabi nito na sa kabila ng hirap na dala na dahil sa nararanasang pandemya, mas pinili niyang ituloy ang mga proyekto ng pagpapagawa ng mga eskwelahan para sa mga kabataan ng lungsod. Sinabi pa ng alkalde, siya ay natutuwa sa resulta at ito ay dahil sa mga hardworking local government personnel. Nangako pa si Mayor Lino na kanyang itutuloy ang mga proyekto ng lungsod na magbebenepisyo sa mga estudyante ng Taguig. Dagdag pa ng alkalde na prioridad ng kanyang administrasyon ang pag-invest sa mga estudyante. Anya, nais nito matulungan ang mga mag-aaral na maging matagumpay sa kanilang buhay. Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala naman, tiniyak ng Philippine National Police na sapat ang kanilang mga tauhan na ipapakalat para sa pagsisimula ng kampanya sa lokal na level naman sa Marso 25. Ayon kay PNP Chief Police General Leonardo Carlos, tiyak anyang mas mainit ang bangga ng mga politiko sa mga lokal na level kaya't mahigpit nila itong binabantayan. Batay sa kanilang pinakahuling command conference nito lamang 1 linggo, ilan sa mga lugar na itinuturing nilang
election hotspot ay ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, UBARM at ang Soc-Sargen Region. Subalit may ilan pa silang minomonitor na mga lugar na may maiinit na mga political climate at kanila itong ilalabas pagkatapos na po yan ng kanilang final assessment. Inaasahan nga na isa sa publiko ng PNP ang mga tinaguriang COMELEC hotspots sa mga susunod pang araw. Samantala, iniisyuhan ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board ng show cause order ang ilang jeepney operators para pagpaliwanagin matapos na i-withdraw ang kanilang natanggap na fuel subsidy. Ito'y makalipas na aminin ni Pasang Mazda President Roberto Obit Martin sa isinagawang pagdinig sa House Committee on Transportation nitong araw lamang na ilang mga jeepney operators ang nagwi-withdraw ng pera na nakalaan sana sa kapalit ng fuel mula doon sa accredited gas stations. Sinabi ni Martin sa mga mambabatas na ang fuel subsidies na credited sa Land Bank ATM cards ng mga jeepney operators ay hindi dapat na i-withdraw o kunin na cash dahil ang financial aid ay dapat na direktang gagamitin lamang sa pagbili ng mga produktong petrolyo. Umaasa naman si Samar 1st District Congressman Edgar Sarmiento, ang pinuno ng panel, na magkakaroon ng magandang sistema ang concerned agencies. Subalit kung sakali anya na i-convert sa cash ang naturang fuel subsidy, ay dapat na automatic suspension ang naturang card sa kasalukuyan na patuloy naman ang pamamahagi ng LTFRB ng fuel subsidies na nasa 6,500 doon sa mga operators at yan ay para sa mga PUVs, kasabay na rin ang patuloy na mataas pa rin na presyo ng mga produktong petrolyo at iba pang mga produkto. Samantala, nagbabala naman ang Department of Health sa nakaambang pag-init ng panahon na maaaring makaapekto sa kalusugan, kasunod na rin huyan ng sunod-sunod na mataas na temperaturang naitatala sa lalawigan ng Cagayan, maging dyan sa Pangasinan at maging dito sa Metro Manila. Paalala ng DOH, ugaliing uminom ng tubig o kumain ng prutas at iwasan din ang pagbibilad ng matagal sa sikat ng araw para maiwasan ang sunog sa balat at dehydration. Ang health news ay inihatid sa inyo ng Immunomax, the one and only immunomodulator made with pure CM glucan. Sa pagpapatuloy pa ng mga balita, ang Department of Trade and Industry naman mahigpit pa rin ang pagbabantay sa mga presyo ng pangunahing bilihin, lalo na at nagbawas na ang presyo ng mga bilihin. May detalye pa dyan si Bombo Jovino Galang. Mahigpit pa rin na binabantay ng Department of Trade and Industry ang presyo ng mga pangunahing bilihin sa bansa. Sa panayam ng Bombo Radio Philippines kay DTI Consumer Protection Group Assistant Secretary Ann Claire Cabutyan, sinabi nito na wala silang mga nasita na lumabag sa itinalagang suggested retail price. Mula pa noong inilabas ang SRP ay sinusunod umano ng mga negosyante ang mga ito. Naniniwala din ang opisyal na hindi agad-agad na magtataas ng presyo ang mga negosyante dahil sa may mga nakareserba silang stock ng ilang linggo kaya hindi agaran silang magtataas ng presyo. Umaasa rin ito na patuloy ang pagbaba ng presyo ng gasolina sa bansa para hindi na tumas pa ang presyo ng pangunahing bilihin. Based po ng aming monitoring nationwide ng mga produktong nasa basic necessities and prime commodities list po ng DTI, wala naman pong lumabag sa suggested retail price. So, umiikot po kami, ang nakikita po namin, na pasok sila sa SRP o kaya mas mababa na sa SRP yung mga produktong yon, yung nasa listahan po namin. Aba, ganun ba? Okay, nababagit mo itong SRP, suggested retail price. Meron ba kayong inihahanda dyan na magtakda muli ng suggested price sa mga basic commodities natin? Assistant Secretary Cabutyan, Madam? Yung ating pong latest na SRP bulletin po, sir, January 27 lang po yan na-release ng DTI. So, medyo bago lang po yung ating SRP list. Ibig sabihin po, yung pag-analyze po ng DTI ng cost structure ng 216 self-keeping units na nandun po sa listahan na yon ay based on relatively recent prices. Kasi pag
lalabas kami ng SRP list, kinukuha po namin yung mga invoices ng manufacturers at saka tinitingnan namin mga world prices. Kunyari kung world price ba yan ng wheat o kaya ng flour or yung tin or other packagings, yung mga ganon. At tinitingnan namin kung justified po ba yung hinihingi presyo ng manufacturer. So medyo recent po yan dahil January 27. So yung mga inventaryo po nila, ginamit nila to manufacture these goods, pati yung anong cost ng other indirect cost, kunyari electricity, fuel, ay based on prices when they manufactured it, which is probably 3 months ago. At alam din po nila, at saka base pa sa ugnayan namin sa kanila, meron silang mga inventory na at least more or less 3 months of finished goods as well as inputs to production. Kaya kung inaasahan po namin na hindi muna immediate kung meron mang increases, hindi siya immediate. At alam naman po natin, this week ay magkakaroon po ng medyo malaking rollback. So sana tuloy-tuloy din po yung pagbaba ng presyo ng langis. Sa magaganap na rollback na ipapatupad bukas ay magbabawas ng 5 pesos and 45 centavos sa kada litro ng gasolina, 11 pesos and 45 centavos naman sa kada litro ng diesel, at 8 pesos and 55 centavos ang ibabawas sa kada litro ng kerosene. Sa huli ay pinayuhan din ng DTI official ang mga mamimili na tignan ng listahan ng nasa SRP na inilabas nila kapag sila ay bumibili sa mga pamilihan at isumbong sa kanilang opisina ang mga lumalabag. Ito lilinawin ko po, meron tayong SRP list. May 216 self-keeping units yan. Ngayon, alam natin may mga reports ng increase pero hindi siya pasok dun sa listahang pinapantayan namin. So, yung SRP po na commitment ng manufacturers even at the retail level ay applicable lang po sa supermarkets and groceries. So, ang tip ko po sa ating mga mamimili ay gamitin yung ating SRP list bilang gabay nila. So makikita nila doon na kahit pumunta sila sa mga supermarkets, may choice sila kasi yung mga produktong yon na tinatawag nating basic necessities and prime commodities, hindi po dapat tumaas sa SRP doon sa groceries and supermarkets. So yun yung gabay po nila. So makikita nila, kunyari, merong noodles. Yung nasa listahan namin sa instant noodles, apat po yan. Puro yan locally manufactured. So pag pumunta sila doon, kahit may nakikita silang medyo nagtaas, merong 4 na SKUs yan na dapat ganito lang yung presyo. Kasi pasok po siya sa aming bulletin. Gamitin po nilang gabayan. Makikita nila yung listahan sa www.dti.gov.ph. Yung supermarkets and groceries din po, dapat nakapaskil po yung SRP list na yan. At meron po kaming app na pwede niyong gamitin sa telepono, yung e-presyo. Pag ina-access nyo po yung e-presyo app, makikita nyo doon yung listahan ng SRP. Kung kinikiin nyo yung inyong location, makikita nyo yung lowest price, yung grocery or supermarket with the lowest price of a certain commodity na nandun po sa listahan namin. So, kung malapit sa kanila or kung namimili sila ng supermarket o grocery mapupuntahan, puntahan nila. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Juvino Galang, Basta Radyo, Bombo! Naghatid yan sa atin sa oras na 41 minuto na makalipas ang alas 6 ng gabi. Mahigit 47 million pesos na halaga naman ang iligal na drogang nasabat ng PNP Drug Enforcement Group o PDEG sa 7 araw na operasyon. Abot sa 55 drug suspects ang naaresto ng PNP PDEG sa kanilang ikinasang 47 law enforcement operations. Ito ay sa nakalipas lamang na 1 linggo at pagsasagawa ng operasyon mula Marso 14 hanggang Marso 20 ng taong kasalukuyan. Ayon kay PDEG Director
Under Police Brigadier General Randy Peralta. Mula sa 47 operations, 10 rito ang bypass, 35 ang pagsisilbi ng warrant of arrest at 2 naman ang marijuana eradication sa buong bansa. Nagresulta ito sa pagkakasabat ng nasa 298.79 grams ng shabu, 112,000 piraso ng mga puno ng marijuana at 15,000 piraso naman ho ng kush o yung high grade na uri ng marijuana, 925 grams ng mga pinatuyong marijuana at 1,700 na mga tangkay ng marijuana. Pinapurihan naman ni PNP Chief Police General Junardo Carlos ang tagumpay na ito ng PDEG at nangakong paigtingin pa ang kanilang kampanya kontra sa illegal na droga sa ilalim na rin ng Oplan Double Barrel Finale 2022. Sa karagdagang pangbalita, nahatulang guilty ng Sandigan Bayan ang dating opisyal ng Metropolitan Water Works and Sewerage System o MWSS na si Deputy Administrator Virgilio Ponciano Ocaya si kasong graft dahil sa pagtanggap ng doble sa kanyang sahod mula sa gobyerno noong taong 2003. Nasentensyahan si Ocaya ng pagkakakulong mula sa 6 hanggang 8 taon at naatasang ibalik sa Presidential Commission on Good Government o PCGG ang nakuhang 129,600 pesos na kanyang double compensation. Mula yan Enero hanggang Hunyo ng taong 2003. Si Ocaya ay naitalagang MWSS Deputy Administrator ng Administration and Legal noong August 11, 2000 at na-terminate noon namang November 2, 2001. Naitalaga din ito sa PCGG mula September 2 hanggang December 31 taong 2002 bilang full-time legal counsel. Muli siyang naibalik sa kanyang dating posisyon sa MWSS noong January 2003 na. Ang kanyang posisyon sa PCGG ay pinalawig pa mula January 1 hanggang June 30 ng taong 2003, subalit muli na naman itong na-terminate ng MWSS dahil sa issue pa rin ng double compensation. Sa naging hatol ng korte, sinabi nitong ipinagbabawal sa konstitusyon at batas ang dual employment at double compensation at ang natanggap na sahod ni Ocaya mula sa PCGG ay hindi rin otorisado o walang justification. Sa mga dagdag pang balita, nananatiling nakalerto naman ang PNP sa pagtatangka ng New People's Army kasabay ng pagdiriwang ng kanilang ika-53 anibersaryo sa Marso 29. Ayon kay PNP Police General Junardo Carlos, lalo pa nilang paigtingin ang kanilang pagbabantay lalo't masasabay ito sa pagsisimula naman ng panahon ng kampanya para sa local level sa 25 ng Marso. Ayon kay Carlos, naging tradisyon na ng naturang grupo na samantalahin ang okasyon ng kanilang anibersaryo para umatake sa mga tropa ng pamahalaan. Maigpit na ang kanilang ugnayan sa Armed Forces of the Philippines para makatuwang sa pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan, gayong nasabay din ito sa panahon ng eleksyon. Nagbabala naman si Carlos sa mga rebelde na hindi nila sasantuhin ang mga ito, kaya't pakiusap niya na huwag nang mandamay pa ng mga sibilyan dahil kapwa Pilipino anya ang napiperwisyo sa ganitong mga ginagawa. Umaabot sa 6,600 pesos kada taon o nasa kabuuan po yan na 1.9 trillion pesos ang nawawala sa average ng mga Pilipino nga mag-aaral dahil sa pagsasara po yan ng mga paaralan sa gitna ng pandemya ayon sa pag-aaral na isinagawa ng National Union of Students of the Philippines. Sa isang virtual forum, sinabi ni NUSP National President Jan Dela Roperos na sa pagsasagawa ng face-to-face learning sa gitna ng pandemya, nawawala ng isang average learner ng 6,600 pesos na earning sa kada taon dahil na rin yan sa pagsasara ng mga paaralan. Habang nasa 56% naman mula sa 1,207 ng mga magulang ang gumagastos ng nasa 900 pesos kada buwan para naman sa kanilang distance learning. Lumalabas din sa parehong pag-aaral na ang mga pribadong universidad ay inaasahang magtataas pa ng kanilang tuition fees bilang paghahanda sa face-to-face classes habang ang mga public
Public University naman ay humaharap pa rin sa financial constraints. Ayon kay Roperos, inaaprubahan na rin ng Department of Education ang 654 mula sa 700 mga tuition at other fees increase o TOFI, habang ang Commission on Higher Education naman ay pinayagan na rin ang 56 na pribadong higher education institutions para magtaas ng mga fees para sa academic year 2021 hanggang 2022. Anya, kulang ang pondo para sa edukasyon kung saan nga ang kabuuang expenditures ng pamahalaan para sa edukasyon sa bansa ay nasa 3.8%. Mas mababa ito ng 6% sa inirekomendang expenditures ng United Nations. Nitong buwan nga ng Marso, nasa 312 mula sa 1,950 ng mga higher education institutions na ang nagbukas para sa limited in-person classes, habang nasa 6,000 mahigit naman mula sa 60,000 sa basic education institutions. Kamakailan nga ay sinuspindi na rin ng CHED ang kanilang scholarship program para sa mga paparating pa lang na freshmen dahil na rin ito sa kakulangan ng pondo. Samantala, nasa ka-6 na Regional Wage Board o nasa 6 na Regional Wage Board ang nakatanggap ng mga petisyon kaugnay pa rin sa hiling na pagtataas ng minimum wage dahil sa nararanasang mataas na presyo ng mga produktong petrolyo at iba pang mga pangunahing bilihin. Ayon kay Labor Undersecretary Benjo Benavides, dadaanan ng kanilang mga opisyal at susuriin ang naturang mga petisyon para ma-address ito ng naaayon sa ating mga batas. Sa kasalukuyan, hindi pa makapagbigay si Benavides ng eksaktong petsa kung kailan may lalabas ang desisyon ng regional boards dahil kailangan pang dumaan sa proseso ang mga petisyon base na rin sa panuntunan at regulasyon. Pagtayo ng opisyal ng DOLE, posibleng lumabas sa buwan ng Mayo, kaya naman Hunyo ang magiging pasya hinggil dito. Anya, ang ilang mga petisyon ay naihain pa rin at maalala na ipinag-utos na nga ni Labor Secretary Silvestre Bello III sa Regional Tripartite Wages and Productivity Boards ng nasa iba't ibang bahagi ng bansa ang pag-review sa minimum wages. Mariin namang pinabulaanan ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA ang aligasyon laban sa mga opisyal nito na protector daw ng mga operators ng colorum ng mga sasakyan sa may Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX. Ayon kay MMDA Chairman Romando Artes, nakatanggap sila ng reports na ilang mga drivers at conductors ng public utility vehicles ang gumagamit ng pangalan ng kanilang opisyal sa tuwing sila ay mahuhuli. Batayan niya sa kanilang investigasyon, lumalabas na wala namang katotohanan ang naturang aligasyon. Sa katunayan niya, naglunsad ng isang operasyon ng MMDA official na nagresulta naman sa pag-i-impound ng nasa mahigit 20 mga bus at mga PUVs. Gate pa ni Artes na ginagamit lamang ng mga drivers na colorum ang pangalan ng kanilang opisyal. Noon ngang nakalipas na linggo, nasa 44 na mga bus ang na-impound at mga PUVs dahil na rin sa illegal na operasyon sa PITX. Ayon pa kay Artes, ang Task Force Special Operations in Anti-Colorum Unit na pinamumunuan ni Edison Nebreja ay patuloy ang pagmomonitor nila sa mga kakalsadahan sa Metropolis para masawata ang operasyon ng mga colorum na mga sasakyan. Dako na tayo sa mga balita sa lalawigan. Presyo naman ng mga produktong petrolyo sa bansa ay nakasalalay daw sa dikta ng retailers at gayon din yung sa world market price. Ayon ho yan sa isang opisyal ng DOE. May pag-uulat ang Bombo Radio Dagupan. Hindi gobyerno ang nagdidikta ng presyo ng mga produktong petrolyo, ang mga retailers at ang worldwide market price. Ito ang paliwanag ni Department of Energy Undersecretary Attorney Gerardo Erguiza hinggil sa pagtaas-baba ng presyo ng gasolina dito sa bansa. Ayon kay Erguiza, simula noong December 2021, nasa 1.3 million barrels a day na ang kulang sa supply ng gasolina sa ating bansa, dahilan na noong mga panahong ito ay kumuha na sila ng supply sa mga suppliers kung saan mas mataas ang demand at mas magiging mataas din ang presyo sapagkat sila umano ang nagdidikta ng presyo nito. Aniya, nadagdag pa umano ang salik sa oil deregulation law na kung ang worldwide market price sa ngayon ay yun ang susundin ng bansa na umaangkat din ng produktong petrolyo.
ang may nagdidikta dito yung supplier. Diba? Okay, bibigyan namin kayo pero yung presyo sa presyo namin. Kaya nagmahal yan, no? At tuloy-tuloy ho yan, bumaba nung December pa ba, January. Pero nakita namin ang problema ho kasi dito, yung ating legal framework, yung batas natin, ang all the regulation law. Ang nakalakip ko kasi doon kung ano yung worldwide market price, yun ang susundin. Live mula dito sa Dagupan City para sa Bombo Network News. Bombo Marian Esmeralda nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa lalawigan ng Pangasinan. Basta Radyo, Bombo! That news was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Nasa 5 big-time drug group naman ang patuloy na nag-ooperate pa rin sa Western Visayas. Alamin yan mula sa Bombo Radyo, Iloilo. Umaabot sa 5 big-time drug groups ang patuloy na nag-ooperate sa buong Western Visayas. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radyo Iloilo kay Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daroca, ang Chief ng Regional Police Drug Enforcement Unit o RPDEU Region 6. Sinabi nito na sa nasabing numero, 3 dito ay aktibo at na-monitor sa Negros Occidental. Lumabas din sa kanilang investigasyon na 80% ng mga drug group sa Western Visayas ay may contact sa drug personality na si Joven Abantao alias Jovan, residente ng Barangay Kalaparan, Arevalo, Iloilo City at siyang leader ng Abantao Drug Group at nakakulong ngayon sa New Bilibid Prison sa Muntinlupa City. Ayon kay Daroca, nang kanilang tiningnan ang cellphone ng mga naarestong turugista, na diskubre nila ang mga mensahe ng mga ito kay Abantao. Si Abantao ay tauhan ng pinatay na drug lord sa Western Visayas na si Melvin Boyet o Dicta Sr. Samantala, nilinaw naman ni Daroca na walang drug group sa Iloilo City, Iloilo Province, Antique, Aklan, Capiz at Guimaras. Out doon sa 5 drug group na nakarecord dito sa regional office, 3 po doon yung nagbebenta pa rin ng illegal drugs. Doon naman sa 2 drug group, yun yung pinapropose namin na ma-dismantle kasi for inactivity for almost 2 years na. Si Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daroca. Mula dito sa Camp Martin Delgado sa lungsod ng Iloilo, ito si Bombo Ayan Gahete para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Pumalo na sa mahigit quarter ng populasyon ng Ukraine o katumbas ng 10 milyong mamamayan nito ang tumakas na papalabas ng naturang bansa simula nang umatake ang Russia sa Ukraine, ayon yan sa United Nations Refugee Agency. Aabot sa kabuang 3.4 milyong refugees ang nagtungo na sa mga karatig na bansa ng Ukraine kung saan karamihan sa mga border ng Poland. Ilan anya dito ay na-displace sa loob ng bansa o naging mga refugees na sa ibang mga bansa. Mayroong mahigit 3.3 million na Ukrainians ang nasa borders ng Ukraine habang nasa 68,352 naman ang mga sumama sa Exodus. Nasa 70% naman sa mga tumakas ay pawang mga kababaihan at bata dahil na rin sa utos ni President Zelensky sa pagbabawal sa mga kalalakihan na edad 18 taong gulang pataas na umalis sa kanilang bansa para tumulong na idepensa ang Ukraine. Nasa mahigit 1.5 milyong bata niya ang kabilang sa mga tumakas papuntang abroad, ayon yan sa UNICEF na pinangangambahan naman na humaharap ngayon sa human trafficking at exploitation. Bombo Sports News. Sa atin hong pagtutok dito naman sa balitang palakasan, dumami pa ho yung mga atleta ang nagbigay ng kanilang suporta sa mga opisyal ng Philippine Athletics Track and Field Association o PATAPA matapos na sila ay patawan ng 70 araw na suspensyon ng Philippine Olympic Committee dahil pa rin sa alitan dito sa pagitan ng mga opisyal ng PATAPA at ng pole vaulter na si EJ Obiena. Ilan sa mga ito ay sina 2019 Southeast Asian Games gold medalist Aris Toledo, Melvin Culiano at Christine Hallazgo at gayon din si Sara Diquinyan. Sa kabuuan ay nasa 27 atleta
kabilang na ang 15 SEA Games medalist at 11 coaches ang nagbigay ng kanilang suporta para sa patapa. Sinabi naman na apektado sila sa ginawa ng POC kung saan ho ay nararapat na maayos ang nasabing gusot at tinitiyak naman nila na may pagsubok na kinakailangang harapin ay dapat daw ay ipaubaya ito sa mga kinaukulang tao at gayon din sa issue ng patapa. Magugunitang pinatawan nga ng POC ang patapa ng 70 araw na suspensyon dahil sa hindi pag-endorso kay Ubiena dito sa Indoor Championship kaugnay pa rin ng mga sasalihang laro. Entertainment News. Ang mga NCR beauties naman na nakapasok sa top 3 ng swimsuit challenge sa Miss Universe Philippines 2022 ayaw pa rin magpakampante. Alamin ang chika mula kay Bombones kay Abiab Mercado. Naniniwala ang Taguig beauty na si Maria Katrina Legado na simula pa lamang ng tagisan ng ganda at talino nila ng mga kapwa contestants sa Miss Universe Philippines 2022. Ito ay kahit pa napabilang na siya sa top 3 winners ng swimsuit challenge na ibinase sa public votes at desisyon ng mga hurado. Sa anunsyo ng Miss Universe Philippines Organization, kasama nito sa top 3 ang mauugong din ang pangalan na manalo na sina Michelle D. ng Makati at si Celeste Cortesi ng Pasay. Pawang pamilyar na sa larangan ng beauty pageant ang tatlo kung saan si Legado ay naging kandidata ng Pilipinas sa Reina Hispano-Americana 2019 kung saan hinirang siyang 5th runner-up. Ang aktres at anak naman ni 1979 Miss International Melanie Marquez na si D ay naging kandidata ng Pilipinas sa Miss World 2019 pageant at umabot sa top 12. Habang si Cortesi ay naging pambato natin sa Miss Earth 2018 at umabot hanggang sa top 8. Sa darating na April 30, magpapatalbugan ang 50 kandidata ng Miss Universe Philippines para sa koronang ipapasa ni Beatrice Luigi Gomez at siyang magiging sunod na kinatawan ng bansa sa Miss Universe. Samantala, patuloy na nagpapagaling sa ospital ang sexy actress na si Ana Halandoni ilang araw matapos ma-rescue ng mga otoridad sa isang hotel room sa Tagaytay. Sa ipinost itong larawan habang hawak ang bouquet ng bulaklak mula sa talent manager ng aktor at boyfriend niyang si Kit Thompson, mapapansin na may suot pa rin na hospital wristband si Halandoni. Nabatid na nakaantabay pa rin ang nakararami sa magiging opisyal na pahayag ng sexy actress mula sa sinasabing dinanas itong bubugbog ng kanyang boyfriend of 3 months pa lamang. Yan ang latest chika. Ito si Bombo Nes kay Abiab Mercado nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Para ho sa mga nag-aabang sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies na itala mga kabombo sa pagsasara ng trading ngayon ng 51 pesos 69 centavos katumbas ng isang US dollar. Ang Singaporean dollar naman may katumbas sa Pilipinas na 38 pesos 60 centavos. Hong Kong dollar 6 pesos and 68 centavos. Ang euro ay 57 pesos and 84 centavos. Ang Saudi Arabian rial ay 13 pesos and 95 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago po tayo magtapos, narito po ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died.
Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. At yan ang Bombo Network News. Kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamido para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 4 minutos sa kaligid sa takna alas 7 sa gabi. May gabi sa Radsang Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Bilog nga kalibutan, nagaplag na palatuntunan, zona libre. Karon nga daw sa Lunes, sa Petsa 21 kita sa bulan sa Marso tuig 2022. Sa ato sa rin pagpalagad paglob na ita, karon nga gabi may kopod na ang iyo sa ring alagad si Bombo Ponce Espino. Tutob kita alas 9 ang tak na sa ring gabi sa pagdulong sa kapagpatpat sa pila ka madalagkuan nga mga balita. Balita lokal, balita national, balita sa luwas sa pungsod, pila ka madalagkuan nga mga balita sa patag sa nampang kag sa artista. Sa pagkita pag-updan man sang bugos nga pets, bugos sa pwersa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporters. Ato sa rin nga mga Bombo correspondents sa Bombo Volunteers nga magahatag man sa pila ka madalagkuan nga mga balita na pinakaulihi nga mga report. Nga nagkaroon na po assign sa resitag sa mga areas of responsibility. Ante sa ang tanan pagtamyo naton sa aton nga mga kauturan, mga taga Parmatita Abroad, mga pinalanggatang nga nagrense kag mabakulod noon nga dito sa luwasang pungsod. Nga nagalantaw na karagapamati sa aton pinagi sa Facebook, no? Nagalantaw man sa YouTube kag sa nagapamati sa radio dial nga 630 kHz. May pwersa kita makabani nga 10,000 watts. Sa aton sa nga mga kauturan nga sa kutob sa malabutan sa 630 kHz. Welcome na sa pang Lunes ring edisyon, no? Sa dito makabanan sang Zona Libre. Oy, sa aton nira makabanan nga countdown na patalang kadlawng nabilin, no? Masugod na ang campaign period lokal diri sa aton sa bahin sang syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental kag bilog nga pungsod Pilipinas. Tina sa adlaw gid mismo sang Biyernes, no? Petsa 25 sa bulan sang Marso. So 45 días antes ang eleksyon iya makabanan. So may nabilin kita nga 49 na lang kadaw. Election day na. Ang pamangkot nakadesisyon na kamo. O, nakadesisyon na bala kamo sa inyong abutuhon sa pagka-presidente, vice-presidente, pagka-senador. Butuhon niyo pagka-congressman, pagka-gobernador, pagka-vice-gobernador, pagka-board member, pagka-mayor, pagka-vice mayor, kag pagka-konsihal. Konsihal sa syudad kag sa Kabanwahanan sa bilog sa ring pungsod Pilipinas. So kilatison gid sa Mayo ha.
No, kay ati damo subong manog into nga mga politiko. Ilabirigay ko kaysa mga saling nato mabagong salta nga mga politiko, no? O bagong takas bla halin sa hunas. O ganag takas siya makaberan, no? Kay duwa na sa kunusang palangubuyan, wa na sa palangitanan, wa na sa galan iton to sa lawod ti matakas anay sa hunas naubusan sa tubig. Di siyempre luwason yung magkulingon niya para makasurvive siya, di bla? O kamo balaho. Sige lang nga, 7 minutos sa kaligad sa takna, alas 7 sa gabi diri sa aton sa ringa para tuntunan. Ang ma-advise ko lang, daw nila kamo magwa sa panit nyo nga daw haluson nga, daw ilupot nyo pa sa inyong talisdakan balang mga politikong idulo nyo. Okay lang na nga mag-idol ka. Pero nabala nga na iba niya doon magwa na gidya sa panit nila, nga doon hindi na gidya ka agwanta. Daw makuan mo bla, makitaan mo na kag may bulaan mo bla dayon ang matudtuod nila nga kolor bla. Chill lang, relax. No, kay ti why man niya sang aton, why man tayo sang kayuhan sa Japon kung sino magadalaog na. Pigado man ta Japon, importante makakaon lang tayo 3 ka beses sa isa ka adlaw. Okay na ako yada. Okay na ko da, no? Okay na kita da. Basta nga tindi lang ta magutman. Amo na yung aton nga kwanda, no? Ang hampang pagpaninguha. Wae man nila magpulungkos posisyon ko na mabalikdan kanila kag matulupangdan ka mabalik kanila. So ti bas hindi mo man sila makita. Muna bala? Sa dapat ang mensahe ko dariya kilatison gid sa maayo, himbisan gid sa maayo. Paano ka maghimbis sa imbis ang bangros o perte ka damo daw mamugid na. 8 minutos sa kaligad sa taknang alas 7 sa gabi diri sa aton sa ring pagparagad anong aton 13 pangdon. Pila ta ka madalaguan nga mga balita, no, sa aton nga mga top stories of the day sa madalaguan nga mga balita lokal. Report karon iya makabara ni Bomboan Sindo Sorilla, LTFRB magapadala sa team sa Bacolod. Agod imbestigahan ang alegasyon nga wala direkta nabaton sang kadamaan nga drivers ang fuel subsidy halin sa gobyerno. So may ginaduso madiri makabanan si Congressman Greg Sataya ang excise tax nga suspension. Ti mayo kay dumay na minsar nga mga lawmakers na to na. Pero di bla may-ari na ni sa kwano, may-ari na ni sa bahin sang House Committee on Energy. Nga nag-file na sila to sang amendment, no, sa all the regulation law kag ang suspension ya makabalan sang excise tax, fuel excise tax. Blato na karon sa report ni Bomboan Sindo Sorilla diri sa aton nga pagparagad. Kamusta ang aton nga mga drivers nga nagpatigayon sang transport strike kay ina? Naging successful man ang inyong transport strike, no? So kay ti ini bilang pagprotesta sa sining wala untat. Kag perte nga pag saka, no, sa presyo sa produktong petrolyo. Diri karon sa aton nga ti ang diesel karon, no, nagabili na sang 74 pesos. Ang special nga gasolina 72, ang local is 71. Pero buwasa mo ning balantayan ka may big time man nga rollback Pero kung transport group ang pambalon, nyati amo mala na ang nag-rollback, amo man ang nagtaas na ligad si mana. Nga rollback nila ti ang nag-rollback to sa ang nag-increase to sang Enero, sang Pebrero, sang Marso. Di niya no to ya? Di wala Japon no, wala Japon kabilinggan ko no. Kag wala sa Japon ya makabanan sang ginasiling nga ti maumpawan. Ang ginaantos karon sa mga transport groups ay makabanan sa tuman kamahal na, no, nga presyo sang gatong. Kung ang mga ekonomista ang balon mo sini kwan gid ni, no, nawa ni epekto sang train lota, no, kati matalaas gid ang mga balaklon naton in due time. Pagluwasin na ang another factor ining kinagamo ngadong tay pagbombardiyo sa Russia sa Ukraine. Ang Ukraine isa man sa mga dako nga exporter ya kay nag-import kita makabanan sang langis dito sa Ukraine. Because sa sining konflikto ti amo ning resulta nga nagtalaas ang presyo sang petrolyo diri sa aton sa may bansang pungsod Pilipinas. Bila kay na ka mga nag-abusar kuno sa kwan sa pagbiyahe. No, ang magapanabat gid pero dali lang, no? May nanonitisahan ako pila ka ma-interviews naton, no? Kami Sir Jigo Malakad, si Ma'am Bet Catalba sa ning waay naton malabuot,
no? Pero masamit ta digin nga nabatian ini, no, sa Cabezar Jigo malakad sa Ondok nga ma-strike sila, hindi ni tawag nga transport strike kundi people's holiday, no? Ma-strike sila pero ang hindi mag-upod ya respetuhon. Pero ti nano ni nagkalanabo, no? Kaina nga ti may gipanglambatan sila. O ang mga taxi hindi man iya membro ninyo, no? Iya man iya sa turno. O ti nga ang ginapanglambatan ini ka ginapapanaog mga pasero ko sa daw hindi naman sakto bala. No? Kung ma-strike ka mo, strike lang ka mo, pabayin nyo na yung iban. No? Hindi yan mag-upod sa inyo. O kay hindi nyo man iya ka grupo. Kay sila, kung maupod sila sa strike, why man sila sang 5 pagkahapon? Di okay man na nga ipagwa nato ng aton nga bubunot, no? Sa sining hindi na magwantahan nga pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo, pero ti respetuhan na lang ta. Karon ko nagasakay na karon sa taxi, no, empleyado ka magaobra sa, no? Ti ano karon pa panaugon nyo na, ti karon di na sa ka duty to karon, sino masweldo sa iya? Oh, di ba? Ti anong gadgad aton, ano nga kabalo kita, kakaintindi kita kung ano ang inyo nga mga sentimento. Pero hindi niya pagharangan iba niya nga mga kwanda nga nagabiyahe, kay ila man niya prerogative. Kamo kay pasugtan man kamo nga magrally, no? So wala ya kamo sang rason nga balabagan nyo na sila. Muna na nga akong opinion da. Tapos dire kay ina sa idalom sang overpass di sa isa ka mall. Kitaan tada ang mga drivers da nga nagatelepon, nagabitbit sang karton tapos nagapang ayo-ayo. Di nano nga klase anong logic sina man? Di ba nagakumod na sa inyo nagtuubuntat ka mo biyahe ka magpang ayo-ayo ka mo da? Di nga wanyo man balabagan ang Balakar Transit tao. Hadlo ka mo nga bungguan ka mo sa Balakar Transit. Sang series. Why Manila ginabalabagan ang series? Sige tilawak mo blabag series kay ligsa ka mo da. Kaga at the same time iya makabanan, no? Muli ako naluyan lang kay nagabiyahe sila taxi, arkilap na sila. Ti kamuya kung nangisog kamuyang mamirdi kamuya sa isak adlaw, inyo na yang desisyon. Hindi na kamuya magpang-disturbo sa iban. Dibla, ti kasinggitan mabla kamo da sa respetuhanay. Respeto bla na nga ginabalabagan nyo ang mga kwanda, ang mga nagabiyahe. Kasinggitan mga bala kamo sang sang kinamatarong, ti di na kinamatarong da sang ibanda. Kaya ginalapas nyo man. Sige, dugangan naton niya karon niya makabaran kay ang aton nga LTFRB Regional Director, no, nga si Richard Osmeña, balikan naton kay una gapaya ambal gini si Director Osmeña siya waay ginaiya sang kabilinggan, no, ang transport strike. Ti sila sino perdis bong. Ti damo ka reklamo mga drivers na may paguro nagbiyahe na lang tagina naka-income pa ta. Di ba daw na limit sa buong pasahero? Nagagininutok na malang gani? Why na ginastrikto? Why na physical distancing? Ti irisgo nyo gid ang inyo nga mga kwanda, irisgo nyo gid ang inyong kaperdihan sa isa ka adlaw. Dire iya makabanan sa bahin sang area, no, sang kon diri sa may surad sa Bacolod. Pero kamo lang ya diri lang ya sa Bacolod, no, ang nakapatigayon iya makabanan sang siring transport strike. Sige, 15 minutos na nakaligan sa taknang alas 7 sa gabi sa aton siring pagpangalagad. So sa dugapid naton nga mga balita diri man sa bahin sang aton sa ring palatuntunan areho no, ang mga empleyado kuno sang Kapitolyo Provincial, no, ang naka-report sang masulhay sa talatapan sang Kapitolyo kasunod sa sining transport strike. Kagiban pa yung mabalita karon subong nga gabi ang alkalde sang syudad, no, sa Bacolod na pagpagsapol man sa mga transport group diri sa Bacolod City Public Plaza. Ibulon taman na karon koleksyon naton sa kay Bombol yan ni Selmenado. Diri man sa aton sa pagpalagad kag dugang nga may impormasyon ang ining pinaka-latest, no, sa diri makabanan nga kuana, no, nga pagparigayon sang sining nasambit iyang kuano, no, nga mga helikopter naton. So gasin ko ay iban pero may mga kuan pa, may mga nagkululob pa nga mga bangka. Ano madlos ang tubig subong?
Madlos ang tubig subong ima kabanan sa lawod o 14 ka mga persona nga ang na-rescue matapos nga nagkulob ang duha ka bangka sa tunga sang lawod. Si Commander Joe Luis Mercurio, no, may ari di karon sa paig ima kabanan, pero ini sila luwas na kuno luwas na sila sa Katalagman. Kay pila pa ikaroon kung may impormasyon sa Didi Macabran sa aton sari nga palatuntunan, aton sari nga pagadiskusyonan. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 17 minutos sa nakaligad sa takna ng alas 7 sa gabi. Diman sa aton nga pagpalagad. Pagbalik naton, no, unahon naton LTFRB Regional Director Richard Osmeña, no, sa sining pinakaligtas nga assessment kag obserbasyon man, no, sang aton LTFRB kasunod sa sining unang adlaw, no, nga pagparigayon sang transport strike, no, diri sa may bahin sang syudad sang Bacolod. Iban pa mga impormasyon dugangan naton diri sa aton sining pagpalagad pagkatapos gilamang sa pila ka importante nga mga pahibalo. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahe ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. Mayara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices.
Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health. Paradyo Bombo. Pabalik na rin sa atong saring nga pagpalagad. Ang oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time 26 minutos sa nakaligad sa taknang alas 7 sa gabi. Unahon tabi anay Bumbo Kim, no? Sunod tala si Bumbuan, Sindor Sorilla, no? Dari sa atong saring nga mga kauturan. Unahon tanay, no? Si Director Richard Usmeña asang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o kung sang LTFRB Region 6, no? Kay ti ginamonitor niya man kuno, no? Ang ining saban niya makabaran sa siring gipergan kay inang transport strike sang aton nga mga transport groups kag transport organizations, no? Diri sa may bahin sang syudad sa Bacolod.
ang stone, ang pibakda, no, ang undok, no? Iti unang isa nga nag-initiate diri ang undok, no? Sang saning transport strike o kung ginatawag nila nga People's Holiday, no? So ti sinilang, no, nga hapon may ara sa mga pagsinapol. Ti nagapinauna-una sila do mga racing sa transport groups ang pila ka mga ti okay na nang nagaplungkok mga politiko pero iba niya do mga paaman na malang na. No? So meeting with the transport groups, no, diri sa bahin sa ato sa Rigamaco para makahibaluan naton. Si Director Richard Osmeña sa Pigalinya. Director, good evening, live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni. Maayong gabi, Bombo Ponce, and maayong gabi sa tanan nga pamati sa Bong. Okay. Salamat ka, Director, no? Sa saring time, Director, balontang imo sa ning nangin assessment, ano? Doon to, sa pagbunitor mo man diri, sa bilog nga adlaw, sang tawag People's Holiday na, Director, untat biyahe, diri kay nasa syudad sa Bacolod. Yes. We've been monitoring as early as 7:30 this morning up to this moment, Bombo Ponce. Yes, sir. So, ano ang imong assessment, Director? Well, there were really some routes affected, no? If I'm not mistaken, around 8 to 10 routes that were affected. But with the help of the LGU, with the help of the PNP and some other bus operators, we were able to help most of the stranded passengers. Okay, no? So, may libre sakay, no? Kumbaga? Yes. But in fairness to the silang nag-strike, they did not wait for 5 p.m. Nag-untat naman sila kay the good Congressman Greg Casataya interceded in their behalf. Nagbulig naman si Congreg. Oo, okay, no? So, kay ang mga nanotisya na naton lagi na Director, no? So, kung may transport strike, is it okay lang ti magbalabag gaday abi sa masalakyan nga nagabiyahe kag papanugan mo sang mga pasahero kay mo nimo sa pila ka mga drivers, no? So, okay lang ni Director? Hindi, yeah. That is actually already illegal, no? Especially when there is stone throwing, there is paglagay sa mga spikes on the road, forcing the drivers to support their strike. Amo na niya ang illegal na gid. Okay, no? So hindi black one na hindi bla nang kinamatarong man nila nga magbiyahe mo karon Yes. okay man ako mag-upod, okay man kun hindi. Yes, correct. But there should be no violence, no? That's why I've contacted the PNP group naton sa Iloilo to have uniformed personnel. In fact, may ara naman uniformed personnel, and in fact, some of their police vehicles were used to help ferry some of the stranded passengers. So dako gid ang bulig ang PNP man. Okay, no? So ti amo lang ni galing let us remind, no? Sini sa ila ako mag-strike sila, ti sila lang gid, no? Hindi namang daray kay hindi gali ni husto sa nga mga balabag gada. So may mga criminal offense ni sila. Well, if the ining mga na-offended will file cases against those who offended them, then may ara gid, no? But I just wish na we don't really have to go to that point, no? Because kahit hindi man ta sa ilang gipangayo, no? But it is not LTFRB to decide, and or central office. Kami diri sa Region 6, we are only implementing agency. So that's why I have agreed, me and Congreg have agreed that there will be a dialogue tomorrow with Congreg and some of ining atong mga strikers to see where we can help them, no? Okay, of course, kita tanan apektado magita sang ining atong fuel hike increase, no, which we don't control, no? So where we can help them, lantawon boss kung ano gid mahimo.
Okay, oo. So, mas pa rin mabulaan, no? So, ang isa pagid, no? Sa notice naton, naguntat sila biyahe, pero kay na, may nalabayan ako, ano observation ko man ni Director, nga may ara sila karton, wala, no? Tapos pang ayo-ayo, ubla sa nagalabay ng mga private cars. Yeah, yes, that's true. Gapangayo kwarta and galuto-luto sa sila ng daw ugaman to ang giluto nila sang gilid sang dalan. Tapos what's funny, I saw a viral video na isa ka driver naghambal sa galuto des gilid o gapangayo sang kwarta na kung wala po kamutani nagkuntat biyahe te hindi ka mo gutom subong eh. Mo gani do ka kaladlawan bala, no? Ang gani. So meaning to say that their organization is not that big to support the drivers na gapakaon sa ilang pamilya and everything, you know. Kaluluoy ba? You know the situation. It's already worse that we came from a pandemic. We're happy na ka level 1 ta. It's more worse na with this fuel hike increase, mag-strike pagid. Where will they get the income na magpakaon silang pamilya? So pila naman ay kagatosong nadula sa ila sa isa ka adlaw to. Ate, among gidi. But it's very hard. But still, I will not turn my backs on them, no? Yes, we will have to help them in any way and make them understand na among gini ang atong programa sa gobyerno, among gini ta, kundi ta makabulig, we just have to make them understand we are not the enemy, no? We are here to help. Oo. So para sa imo assessment, so successful ayan ni Director kaysang hapon ni nagresuman? Well, I cannot say successful, no? Because sila mismo nagreklamo and sila mismo maghambal na hindi lang mag-resume buwas kay kaluluoy ang ilang mga drivers wala makaon. Also, so wala sila hindi nila kaya mag-sustain na muna na strike na magpakaon sila mga drivers. Okay, subong magbiyahe ka daw ay nagani limit to zero, ikit-ikit na gani daw ay nagani social distancing day. Magani we already allowed the 100% capacity, so there will be no social distancing, but we always remember that you have to wear mask at all times. Na alcohol permi, kada naog, kada sakay, alcohol, mask ka lang. Now I agree with the 100% to help the drivers, to help the operators na makabawi gid sila. Okay, level 1 naman ta subong, no? Hopefully we will follow NCR that is going to level 0, no? Amo lang ginatong prayer. Okay, balikan ko tong hambal mo sang una sa pag-interview ko man sa imo. Kuha reaction with regards sa sining 2 days nga transport strike. So nagsaling ka to nga hindi amo niya ang sabat, no? Director, so ti dunong insakto gid kay kuha nila to kapoy, no? Dula income sa isak adlaw. Muna, no? Puli uhoy pang abaga. Kapoy bobopons, katindog, init, tapos puli, wala dala kwarta. Kaya ano himuon mo? Anong sabat mo sa sawa mo? Kaluan ka pa kaldero sa ulo sa asawa, why man siguro. Amo gid why guro. Anyway, okay man na, no? Kay gina-express naton ang sentimento ta sa isa kag isa. So, aton lang sa nadati with you, no? As Region Director sa LTFRB, nga madala man ilang nga kausa the director up to central office so that nga dira maka atag na makita mga konklusyon regards na Director? Yes. With the pag-intercede ni atong good Congressman Greg Gasataya, we will help as much as we can help kung kaya lang and until where, no? Hopefully we can answer all the issues kung ano gid ang mga needs nila na mabuligan ta. We will just follow what we have and what we have written down sa atong MC. Correct gid, ano? So anyway, buwas, no? Munang palinto naton balik na biyahe. Kag daw ay gid nag successful, no? Mga transport groups naton. Pero sige lang, kuantal man sa reaksyon karon kanong inang assessment director. Anyway, no? Director? Yes. Okay. Salamat kay Director kag mayong gabi sa imo. Thank you, Bombo Pons, and mayong gabi sa tanan gapamati. Okay, salamat, no? Director Richard Usmeña. So we are here, no, sa Didri Makabanan, not to ignite, no, sang saring kalayo. No, nga paawayon naton, no, ang duha ka magtimbang nga grupo. Ari kita para tatagan sa mga solusyon. Pero mula nagaling kay hindi gini madula ang mga observation ta. Solusyon sa problema. Hindi man ta kapataas ang plete, no?
kay ti okay lang ko nagasweldo kita di atag 1,000 adlaw, no? Sa isa mo ka bulan may 31 mil ka, no? Ti na siguro pati ko ay gutom na guro. Pero galing kay ti magamulan na siguro maglabot sa 1,000 sweldo sa isa ka adlaw, mabalaklon siguro, no? Pinaknubo mo na sin. Sa mga balaklon. Ha? So amo ni siya makabenan sa aton nga makabombo ha. No, ginuuna ta lang tong aton nga Director Richard Osmeña so that no makakuha mata sang iya sining nga side. So ang rally we're not against with the transport strike. No, basi mamisinterpretar nyo naman da nga ti daw ay kagidya bumbo pon sa bisang kuano. Sang tagipusoon sa mga drivers. Hindi no, nagasakay man ta sa mga salakyan, sa mga di pasahero nga salakyan, sa mga taxi, no? Pero luyag ta i-correct, no? Ang mga hindi usto, no, ninyo nga ginahimo. Para man lang nga mag-rally ka mo, rally lang ka mo daya, no? Hindi ka mo ya siling ati makuan pa ka mo ya, mahimo pa mo sang tikang daya nga, no? Pero nabi, sudlon mong mga government offices da, sudlon mo ang mga establishmento da, karalihan mo. So, hindi niya, no? Hindi na mo nang solusyon. Kag ining akto sa mga drivers naton, nga although nag-strike ka mo yan, nagtingob ka mo iya persa para mag-strike, no? Tinapasigitan lang ka mo dahil pakita, may placards ka mo, may mga midyaman nga magadala sa niya makabaran sang inyo nga kausa, may interview sa inyo, no? So, napapalabuot naton sa mga concern. Muna siya, no? Pero hindi nga, mga balabag kada imo iya sa mga bus da, minibus, no? Ang mga sibroni, dogoy pagbalabagan nila, ang mga taxi, mga jeep, nga nagabiyahe, kaya napapanaog mga pasayro, hindi mo napakatuon mga pasayro na. Kaya bisay siya makabanan, siling tagani, although why man ta sabay nakita, kaya nga solusyon nga ma-strike kita, problema lang, no? Pero kinamatarong ta na, imuon tagid na, hindi naman na pwede, hindi na mapadulog na, hindi man na pwede, nga untaton naton ina, or balabagan naton ina, kasi na siling ko na, kinamatarong na, no? Sa aton sila nga mga drivers sa mga transport sectors. Ito pamangkot, sino lang bala? Ang wala, yan nagaantos, subong, sino lang ang hindi apektado, abe? Raise your hands. Bayaw kamot. Sino hindi apektado, subong? No? Sang siring grabe na kapagsaka sang presyo sa produktong petrolyo. Buwas, may rollback. No? Sobra 12 pesos ang rollback, buwas, no? Sa krudo. Gasolina, mga 6 pesos. Kerosene, pulo. Tidak okay ni, banya, way nang tugong gina. Buwas atong tugong, kaya mo bluberato. So, amo naman ng mga kaayuhan. No? At least, basta pa paano, basi sunod nga simana, rollback na mo ni Japon. Magbalik na lang sa tag pulo ka pesos, no? Ang presyo sa produktong petrolyo, pero din magbalik na ma-rollback na sa 40, 35, labuton nyo pa na, no? Kung sige-sigihon lang. Pero panilagan ta ka, pumiyuan ta. Kaya para nga makabalik na tas normal nga presyo ni naton, pagumiyuan ta nga maglinong na ang Russia ka ang Ukraine. Pero sa Matyago daw, ay gid kalinungan. Kay utok pulbura matong daan tong former spy, military spy, ang presidente sang Russia, nga si Vladimir Putin. Pero check na to nanay, no? Si Bombo Ancedo Sorilla, ang interview kay Congressman Greg Sataya, munigin na punahan talatos Director Osmeña, ang pagsapol nila. Buwas, no? May dialogue. At the same time, no? Ang ining mga, kuan bala, no? Mga pagpanagtag sang ayuda, no? Sa mga drivers, no? So, daw, kuan pa, may mga issue pa nga, hindi ko direkta nga mabaton sang kadamaan, nga mga drivers ang fuel subsidy. Ang inaduso man ni Congressman Greg Sataya ang suspension sang excise tax. Bomboan, sa report, please come in. Yes, Bombo Pons, matapos na gidang strike, transport strike subong adlaw, no? Kay ma-resume na liwat sa pagbiyahe ang transport group naton. Drea Bombo Pons sa may siyudad sa Bacolod, buwas. Kay supposedly, no, until tomorrow o kung until buwas nga daw 2 days ni tani, no, ang transport strike. O galing kay ina, no, sa meeting man ni Congressman Greg Sataya, upod ang transport group, no, mga lideres na nila, Drea sa may siyudad sa Bacolod. So hinahilisugtan naman lang
ma-resume na sila iya sa pagbiyahe, buwas nga adlaw, kay tinapamatian naman ang ilang kausa, Bombo Pons na deliver naman nilang ilang luyag ipalabot nga mensahe, no? Isa na dira mataas nga presyo sang gatong, Bombo Pons sa iban nga mga drivers, hindi gid sila ya diretso nga makabaton isang fuel subsidy halin sa gobyerno supposedly galing ti iba nang nagaganar naman lang ting ilang operator, iba naman niya Bombo Pons ang nagaganar ti atublang mga driver nga why naman sila ka panagyasang salakyan o galing ara sila may franchise sila do sila pang naka-avail. May mga drivers sa gihapon nga wala pa naka-avail sining 6,500 pesos nga fuel subsidy, no? So amoy na, no? Sa nahambal ni Kayna ni Director Osmeña kay man nag-committee hearing ni Kayna si Congressman Greg Gasataya sa Committee on Transportation and halin sa national government ginmanduan ang region no nga makig isa pulo ning transport sector Bombo Pons para direkta mahibalawan gid nga anong himuon nila kay madamo pag galiya sa mga drivers ang wala nakabaton sang fuel subsidy nga subong niya amo ning ginapanggapang hakroy gid ya Bombo Pons no sining mataas nga presyo sang gatong although ma-roll back ya buwas pero we have to remember Bombo Pons kaduha ni nga hugnat siya nga hindi lang kaduha no halin sa pagtapos sa bulan sa tuig 2021 until subong 2022 every week sige ang oil price hike o galing sang 2 weeks ago Bombo Pons di ba amo tong una nga saka nga 3 pesos no sa gasolina, 5 pesos sa 8 pesos sa diesel and then sundan pa last week nga portek dako 5 pesos no sa gasolina, 12 or 10 pesos sa diesel. So that's why nga kung mag-roll back man buwas nga adlaw sa 5 pesos sa gasolina or 8 pesos sa diesel Bombo Pons hindi gyapon tumabawi atong mga previous nga mga rollback no. So amo na ang iya sa kay Congressman Greg Gasataya amo managani ang iya nga ginasuportahan kay ginaduso nga ang excise tax gid Bombo Pons amo na ing importante nga masuspend gid anay kay amo ining nakit-an nga remedy gid bala kumbaga amo ning pinakabulong nga isuspend mo na yung excise tax para mabatyagan sang tanan hambal mo na gani ti tanan man kitang apektado hindi lang man yung mga drivers so mabatyagan niya Bombo Pons sang tanan ang kung magdugo ang presyo sang gatong direkta mo gid ang mabatyagan bala kun isuspend mo anay ang excise tax no sa dugang iya nga pagpahayag Bombo Pons pamatian naton si Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya. Okay, dali lagi da bumbuan ha. Okay, sige. Pamatian ta si Congressman Greg Gasataya. Pero bring up namon kay ina dito sa hearing together with Minority Leader Paduano. After sang amon consultation with the transport sector kahapon na ang ila reklamo is that about 15% lang sa mga drivers ang naka-avail sini nga program previously. So wala katupa sa dapat nga matupad or maka-avail hindi mga beneficiaryo matutuod abi nga mga beneficiaryo. Yung palapot namon dito kag nag-commit ang chairman sang LTFRB kag actually right after the hearing nagtawag sa sila liwat sa akon nag-commit siya nga iya ipapungkoon ang transport sector, mga stakeholders together sa chairman o sa director ng LTFRB tomorrow para ma-plastar ina nga problema sa aton nga mga drivers diri sa Bacolod nga hindi sila naka-avail, wala sila makabaton avail fuel subsidy. Kaya ang point nila kung iban ginambal nila nga is nakabaton, iban operator lang makabaton, amo sila kong. Yes, amo na tong ginamon during the hearing nga maiba niya nga galing nakabaton nga ang ilang salakyan wala na sila meaning na nila ya sa swapped nga ang name ng franchise ara gihapon sila no so ang pride so matutuod ng mga drivers so wala gid maka-avail sa sining fuel subsidy nga kung tani makabulig pala sa ila sining sitwasyon subong so nga nag-commit nila yon ang chairman ng LTFRB
ipungkuan ini para diri sa aton sa Bacolod. Tinatensyon kami kina nga there is an ongoing strike ang untat biyahe kag amo na ang panawagan ng clamor at isang mga drivers diri sa aton sa Bacolod, hindi lang kay sa jeepney, also sa tricycle, no? As well as apektado marami nga taxi, kag-iban pa nga mga negosyo sa transport sector. So ito nga mga padala sila team diri tomorrow headed by Director Rico Smenya para makapupo ang mga stakeholders. Diri mismo sa Bacolod kung mapadala team. Yes. Director. So motong commitment ni Chairman sa amon kag tawag siya right after the hearing sa amon. Kung balisin o ang upod nyo sa hearing ko? Ang nag-preside si Chairman Sarmiento sang Transportation, Committee on Transportation. Okay. So kami ni Congressman Paduano nag-attend man. Okay. So kay Manti, amo nang hambal mo kung subong may ongoing strike ang aton nga mga drivers, especially ang clamor subong kay taas gid presyo sa aton fuel, no? Ano mahambal mo kung sa aton mensahe mo sa mga drivers subong? Amo na nga ginatingwaan gid naton ini, no? Nga napalabot gid naton sa natungtan nga mga ahensya sa gobyerno ang ilang nga mga panawagan, ilang nga mga sentimento right after nga pungko kami kahapon sa ila no upod kay Congressman Paduano, kay former Congressman Albi, nag-discuss kami sa ila sang tanan sa mga opisyales sa bisang transport sector kahapon sa kapon. So after that muli nga pag-hearing ginpalabot sinamon and so far may meeting ko later gani sa duha ka transport group. Okay, Bumbuan. Bumbupons, nabatian natin si Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya. So, Bumbupons, amo nang ginambal ni Congressman Greg nga sabahin iya sang excise tax, amo nang iya ginaduso. Supportive na siya Bumbupons nga, syempre, i-suspend anay for the meantime ang excise tax, no? Dibla, may ara na gani nga President Duterte may 200 pesos bala per month per household, no? Sa mga poorest of the poor. Pero Bumbupons, diri sa kay Congressman Greg, no? Ang iya na diri Bumbupons is kangay sang iban man yung mga lawmakers supportive man siya nga kung mahimo kakso na lang gid i-suspend, no? Hindi man kakson totally, pero samtang amo ning aton iya nga sa sitwasyon i-suspend na lang gid anay for the meantime, no, ang collection or pagbutang sang excise tax sa aton iya nga fuel, no, or sa gatong Bumbupons, no. So so far Bumbupons amo ning update report naton yung madulong para sa pagpangaragad sang zona libre. Ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Sige, salamat sa kay Congressman Bombo Ansindol Sorilia. Ano sa ato sa ringa para tuntoy kay nakita ko dibla way kami ni wala ko kita kay Congreg, no? Ang iyang video bala. Nagniwang si Congreg, no? Ti sa kuan guro niya, no? Sa kasakuon. Daw tinagalupad mga daan si Congressman Greg Gasataya mo. Kay Panti, di man sa sila makapasimple-simple subong kami kontra man siya. But ang importante dira nga may mga hinimuan, no, di ba? Sige no? So sa mga kauturante at the same time sa ato ng mga kabombo, excise tax, no? Ang excise tax amo ning ginapatong iya makabanan, no, sa aton sa ring gobyerno sa fuel, no? So do 10 pesos bala na siya mo, no, something. Ang excise tax, no? So isa na sa mga ginapanawagan, gati ko pwede kwaon anay na, no, i-suspend anay temporary, no, ang suspension. Anyway, may bill na ni ang House Committee on ang transportation, no, sa House of Representatives, no, meron na no, kag ang mga congressman that time, no, ang nagpasar na sang siring House Bill, no, for the suspension, temporary nga suspension sa excise tax. So kung nagapatong ang gobyerno sang excise tax sa mga petroleum products nato no, sa mga
companies sang gasolina, no? Ti mabawi man diri ang mga nagabaligya sang petroleum products o kung sa petrolyo, no? Hindi lang gasolina, but all kinds of petroleum products, no? Kon mapatong man na sila sa presyo nila, the most kimuon nila ang pagpataas ang presyo, no? Kay may patong man ang gobyerno, no? Dira excise tax ang ginatawag. Imagine last week, no, sa kuan naton to ang excise tax, no? Ginsuma sa sulod sa isa ka tuig mga masobra sa 100 bilyones pesos, no? Ang excise tax nga makolekta sang gobyerno sa mga petroleum products, no? So kung nagapatong gobyerno sa excise tax sa mga petroleum products, ang mga nagabaligya, no, sa petroleum products, no, insigida mapataas man sa ila sa nga presyo. Kay because ngati deregulated ng aton sining kuan nga oil prices. So when we say deregulated, why na sang control da, no? Why na labot, no? Kumbaga hindi na parintis ang gobyerno, no? Why kita ilabot nga duwa, no? Hindi maka-intervene ang gobyerno to regulate, no, sang presyo sang produktong petrolyo. So amo ini siya ang isa sa mga ginaduso, no, sang kadamaan suspension ng anay, no, sa excise tax. All the regulation o gimpasar sang time ni Ramos, no, nga biniligya pa ang gasoline station nga manage sa makabaran sang kwan, no, sang gobyerno, no. No, supposed to be amo to tani ang makabulig bisan paano kung magpataas man na iya, no. Ang iban nga mga gasoline stations may gobyerno, may gasoline station gobyerno nga maka-subsidize, no, makahatag sang subsidiya sa mga transport groups naton, no, nga nagatugong sa gatong sa sasakyan para ka makadalagan. So galing kay last week may araman tato sang nakita o kung may nabulaan nga impormasyon, no, nga tido hindi gito yung magsugot ang gobyerno naton, no, kag mismo si Presidente Rodrigo Duterte ang i-suspend anay temporaryo excise tax, no, kay ti mamerde kuno kay kuan kuno ina sa mga basic services. But there are some precedents sa bus nang hot topic ini sa presidential debate, no, last Saturday, nga ti kung hindi sila kuno okay, di sabi si President Rodrigo Duterte, no, ang hindi mag-okay sa bahin sang sining suspension, no, sa excise tax sa bahin sang fuel, no? So pwede ko nga ang makolekta, no, sa excise tax, ang makolekta sa excise tax sa mga kabaran sa ato sa mga kabombo mo nga hatag nga subsidiya sa aton nga mga pumuluyo. Tida okay man, no? Ngay pa iway lang anay no? Ang ining mga basic services, ipaiway lang anay, no? Ang mga galastuhan, no? O nakaaman na, no? Nga mga galastuhan at sang aton sa riga gobyerno, which is okay man, no? Kung mag-amo sina, no? Kiti win-win solution man or alternative nga solusyon. Di ko mo gusto ti ang makolekta nyo dati ikuan nyo ihatag nyo na sa bulig na sa mga transport sector ta. Although may araman sa 2.5 billion pesos nga subsidiya sa buong gobyerno through pasada card, pero ti amo ni problema man niyo. Problema man ni subong. Kaya iba nagreklamo to nga ang may mangalan pa pero wala na sila sa mga prangkisa, way na sa ila mga prangkisa pero sa ila pa nagkanto ay tinano ina, no? Kaya kung ka sa ipanghatag hindi man na directly nga magkakanto gid, no? Basta dito pa na sa online sabong pa kanto, kung kasi hatag mo nga 6,500 pesos, base dito pa na sa online sabong marekta. No, kag hindi magdirekta yung makabaran sa tangke sa mga salakyan, no, nga nagaproblema subong sang tuman kamahal ka presyo sa produkto petrolyo. Luwa sa isabong,
no? Din pagid makadto, ti sa Bingguhan, sa Tungitan, no? Sa Buntihan, ti din kapas na. Muna nga paginas pasada card kay ti dira iswipe lang na mo, no? Kung isumahon na worth 6,500 pesos, ang allowable nga matughong nila nga fuel sa ila sini nga mga salakyan. So ti mag-amo sini nga daw nagpahig na to like ang mga mga economic manager sa ang Duterte administration nagsiling na kay gidugi gatungan na to sa President Digong at hindi ta pag-suspend na kay damo ta madulaan or damo kita dako ang bilyones sa madula sa aton. Pero tambal tuligan ni bayan muna Representative Carlos Isagani sa natin yan, di na sila nga gaduso kita nga suspendihin ko hasta for the meantime no? Hasta sa Sano nga suspension kundi ang proposal to ganito 6 months man lang nga suspension sang excise tax sa fuel, no? Within 3 months kung magbalik naman ka magtahaw naman lang tong away sa Russia kag sa Ukraine kag magbalik naman sa normal presyo nato to sa una ga enjoy man ta to sa tag 45 tag 43 pesos, no? Ang presyo sa gasolina kasang krudo basi kung mabalik man na sa ipagkit man na sa mga provisions sa amendment or sa suspension nga fever nga magbalik na mag-instable na, no? Kag mangin $65 per barrel na lang, no? Ang presyo sa produktong petrolyo sa world market di mabalik tayo, no? Nang kwanong tayo, no? Nang ibalik ta naman. So ti kasimple lang sana. Ako how many days na lang, no? Magsiling ka March, April 30 days, no? May 31 days, pila 61. June 30 days. Mga 91 plus pila subong, pulo. Dali na lang gali bumbukim, no? 91 plus 10. Ti mga 101 na lang. 101 days. Si President Duterte sa pwesto, ti bisan regalo niya na lang abini sa ato, no? Suspend na nanay, no? 400 days, no? For the rest nga 100 days. Kaya regalo mo na sa amon President Digong, sa mga pumuliyo, bala na niya kung ang masunod may sasonda, kung sino magadaog na subong, no? Ang eleksyon, kung anong himuon niya sa nada. Para matagan mo lang sa ubra, no? Kag papalitik mo sa ulo nila kung anong himuon nila dahil kayo sa mga pumuluyong Pilipinhon. Di ba? So, kahit effective June 30, alas 12, sangod to, manaog na yan sa Malacanang ang First Family, ang administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte. Hindi mo na lang ginapangyo nato na, no? Dapat himo niya sa iyang independent nga desisyon, no, sa Presidente Rodrigo Duterte. Ano ginangaton nga ginakuan sina, no, ginalikawan. Unless kung may mga lalagson kita nga mga talabunan ta nga mga unliquidated no, nga mga gingasto ta. Di ba? So damo nga pamangkot nga ang nagapaganot gi kamo pila na lang kamo gali 101 days na lang kamo sa pwesto, no? Gapaganot pa kamo. So tagaan ra pagid ya sang dugang nga lulukduhon. Ang mga pumuluyo. Siyempre side time naman samtang naga hilapit ang pagbiya sa Malacanang, no, ni President Rodrigo Duterte mga cabinet members niya, no? Dapat, no, diri maghatag na sang siyempre bisan pa paano mangin happy man blata. Kung malipay man kita, kag regaluhan kita sang Duterte administration. Kung hindi kanya matabo, wait sang mahimo. Puntak bulpen tasok tanay sa Mayo 9. Impunto las 9 na ang takna sa kan las 8 ng takna sa gabi sa ato sa pagpalagad. Sa ato niya para tuntunan. Si Bombo Dines Rubica, check na to ng report, no? Ni Bombo Dines Rubica, balo kamo ang because of sing strike ti daw okay kay kalabot ko sa Kapitolyo ang mga empleyado. Ti alos kalabanan sa empleyado sa Kapitol da may mga kuan man no? May mga salakyan sa da, no?
ang halos empleyado no sa provincial capital tiba nakihits na lang kuno no may naman yung buwas back to basic ni kita why na strike no so kaya at the same time ti ang COMELEC daw nagsapol kuno sa kwan sa mga capital employees para sa bahin sang aton nga mga kauturan no nga naga patigayon sang ako sa sining paghilapit sa eleksyon no nga ti dapat hindi kita mangampanya no ang mga empleyado sa gobyerno hindi allowed no according sa Civil Service Commission nga magpangampanya pero may nakitaan ko to nga isa ka mataas nga opisyal no sang simbahan nga sus ato man sa iya sa babaw sa entablado no perti man iya nga kwan nga pangampanya o kag pagpakita yato blang support dia grabe man o pag-abot des Bacolod amo man Japon likunan no ni may matalupangdan sang Civil Service Commission ni o ti ano okay lang ni o ti ariho may pahayag diri si Attorney Salazar no sang Commission on Elections o sang COMELEC with regards ni sa may empleyado sang gobyerno ti silang kabuda no di ka mo pasayang pangampanya puro tago lang bla kay ti kon hayag daw di naman na insakto no base kon amo panang rason kon base mo panang rason sang kadulaan nyo sang trabaho 3 minutos sa kaligan sa tak ng alas 8 sa gabi sekta ang report ni Bombo Dennis Obica sa Pekalinya Bombo Dennis may gabi please come in Bobo po sa kay national gaton sining COMELEC office no especially sa aton sining provincial COMELEC office headed by Attorney Roberto Salazar, ato Provincial Election Officer, ang nagpatigayon no sang ginatawag yang briefing no sa aton sining mga department heads, office head no sang Capitol Provincial sa bahin no sang mga do's and don't no mga himuon kag hindi dapat himuon especially sa pagsugod no sa aton sa local campaign period starting this coming March 25 Bombo Pons no manang isa dito sa gin kuan tan-aw no sa aton sining COMELEC officer no subong man sa aton sining mga department heads Pons kay malanta naman no during election period may mga pila ka mga bagay no nga hindi dapat himuon abi po kay nagtambong man sining itabi nga daw sort of briefing sa aton social hall tuman to aton si provincial legal office head Attorney Norberto Milias aton si provincial administrator Attorney Ray Frando Diaz no so diri mo po sa balaan gati balanta man mga banning no sa pila ka mga implementar sa mga proyektos ha banning sa senator pagwa no disbursement expenditure no sa kwarta sa gobyerno during election period Bomopons sumuman ang tiari naman sa aton sining COMELEC resolution ining mga pag-transfer pag-promote no? sa mga empleyado naton niya sa gobyerno. Bumupons ka, of course, ining klaro din na sa ato sining provincial administrator, sa ato sining mga department heads, nati bawal gida ang magkampanya. Ang isa ka public servant, especially like si Yabi as provincial election officer, and the rest ng mga public officials, public employees, bawal gid ang mag-endorso, bawal ang magkampanya sa anuman nga kung sino man nga politiko Bomopons no yati guro ikaw pwede ka express mo sining sinatabiti imo nga naluyagan nga kandidato no pero hindi ka makasiling nga makakampanya kagid ha sa isa yak particular nga kandidato kay yes to be specific no kampanya no bawal sila nga magkampanya sa no sa mga kandidato sa ning eleksyon correct oo so ti
kumagsaka ka Vicente Blado nga ara ka gidaya. Tapos sa rally ara ka man daya. Ano na ya? Okay lang na? Hindi igid ya pwede guro mong posing sa ito barakang kagid ya. Hindi pwede nga magpakita kada sa physical nimo sa mga rally. Correct. Sakto na bumupons, ha? Like isa pagid kun Kano to yung kilala tatoya nga daw ara gito yung nag-selfie sa babaw sa tablado sa lilo. Depende na sila diya sa DLG kag sa kumilik na kun himuon. DLG kumilik kag Civil Service Commission amo ni sige lang correct. Kuanon ta lang ni sa Civil Service Commission para nga mapa speaker tagid bla intuto. Sakto na bumot kay isam na ginasigin na hambal ni Attorney Salazar nga as a government employee, govern sila sa rulings ng civil service. Bumupons, So may like ining mag sok-sok sa mga panapton, t-shirt sa isa ka kandidato abe, bumupons, daw hindi pwede, no? Kay like daw ga endorso ka man sa isa kandidato mo. Kati pwede lang na ako masiling kati, amo na preference choice ko. Siya mo ni, protein kasi nga daw siling ga direct endorse sa isa yung kandidato kay bawal ginaya sa mga government employees sa departmente sa mga regular, no? Nga sila govern sila sa idalom sang Civil Service Commission. Kami sa ito po sina concern gipadaka pato pila nato department heads like nabi mga projects bumupon subong nga may madamo kita sa mga projects diri sa probinsya na financially supported sa mga national government like sa aton nga DSWD sa dole na tong tidol dito mo ta programas pong may mga for work program sa barangay, may kunano dira nga mga paubra ginatag ginapagi sa mga LGUs, ginapahaboy sa mga barangay in return may mga sweldo kiti simple ko sa buko sa munin mamalisyan kasi nga tawo, so ina ang mga projects mong funds daw ina mga ina mga proyekto kalakip ina sa baning unless kung ang natundang ko nung government departments like sing dole DSWD magkwa na sang ano ni sing tawag nga exemption from the Commission on Election Upos kay hindi ko namo makita sa mga projects nga as naton during election gina puntat like ni mga ginatag mga medical financial support pumupons may GIOS naton may ari ining mga programa mga bisan paano gatag sila the cash assistance sa mga repayosang medical assistance pumupons so siling attorney Salazar nga sa mga locally funded do ginaamo ni presidente nga ginabaning ang gina-private ang distribution of projects na like ni mga construction projects naton, disbursement of social services gamit ang pondo abi sa gobyerno kay ni mga housing projects amo na gina suspend like sining as upcoming naton nga election bumupon. So initanan si Kaitor Diaz base ini sa Cabinet Resolution number 10747 ang maning banning for release, disbursement, expenditure of public works funds bumupon. So kay nato tinatagan to mga department heads sa ton kay pinamangkot sila kun anong base kun mahamper ang pinaton ka basic services pila ka mga ginatag na benepisyo sa aton mga pumulo at least natagan sila kun ano ang mga pwede kag hindi pwede para sa aton nga mga public servants especially sa mga seto regular nga empleyado govern in sila sa ruling niya sang Civil Service Commission. Pamatihan ta si Provincial Election Officer, Attorney Roberto Salazar. Release, disbursement, expenditure of public funds, ang mga transfer sa mga empleyado sa civil service, mga ban nato, mga provisions nato in relation to the elections. So I was invited here to speak about those things, una sa appointment, sa transfers, sa details, suspension sa elective officials,
Ikadua sa COMELEC Resolution 10747, no? Ang ban on release, disbursement, and expenditure of public funds, no? Ang public works ban naton. So ginimain naton sila, no? Actually dugay naman ning mga layi, no? Kada election lang lain-lain lang kita sang resolution in implementation of these provisions of BP 881, no? So ginimain naton kung anong dapat nila i-comply, sa ano sila mag-comply, no? Anong mga parameters ang observe nila sa disbursement sang fund. Ginimain man naton sila about use of government money and facilities in on partisan political activity, no? Ito kung isang kalipat ng tao, no? So they have to remind them para di silang kaso. Well, for as long as it does not bound on campaigning, no? Actively campaigning for candidates, okay man lang na. Pati kung guwaya daw kapangampanya ka na imo ya, siyempre lain naman ang istorya. Kamuti, unlike ordinary folks, government officials and employees kanya, we are covered by civil service laws. We cannot intervene in partisan political activity, no? Pero pwede sila ka-express ang ilang preference, pero hindi sila pwede kapangampanya para sa mga tao. Much more kung usaron nila ang oras sa gobyerno, no? Ang pasilidad sa gobyerno, so mabuglay na. Well, usually ang aton yung sanction niya when it comes to election offenses, 1 year up to 6 years of imprisonment, no? Without pardon by the president, without the concurrence of COMELEC. No? So even if you're friends with the president, kung wala isang concurrence ng COMELEC, you cannot be given that. Remind na sila, tawayon tani, no? Amo wala na mambala sila, kagi naman tadi sa Negros nga ang kandidato nga nga hindi gusto magtawhay, iyawan man siya sa proseso ng gobyerno, no? Ano bibingi bato mo sa gobyerno man, no? So piliton tang patawhayon, no? Aray ding AFP, PNP. Whole government approach ni, no? Not just even government, kundi whole community ni, no? Ang eleksyon para ni sa aton tanan. Bombo Ponso, si Provincial Election Officer Attorney Roberto Salazar. So muna, no? Pag haliwat yung pag-remind sa aton ng mga pumuluyo sa public servant naton kati lapit na lang 25, no? This coming Friday, no? Mag-start na aton sining election campaign, no? For the local candidates, Bombo Ponso. Yes? Galing ko kada eleksyon do puro mo lang ta pandam-pandam do. May nakita anda nga gindismiss empleyado na kay nagdupa-dupa to sa pangampanya sa politiko to kada eleksyon. Sakto ginabo Pons. Ha? Daway gid dili sa una. Kita daw waita mga mga palabra di honor. Liwat-liwat lang ni kada eleksyon mo na problema. Eleksyon talamak ang vote buying kontra kay sa administrasyon dumtan ka kay nag-vote buying ka, nag-overspending ka. Pero kung sila yung sa administrasyon nga nagdala, okay lang. Why man na prosecute? Why man na prosecute? Why man na preso nga involvado sa vote buying? Amanang masubo-subo, no? Kahit sinaton ang layit atod karami, pagkati sana daw kung hindi implementar sa stricto kagusto, useless mangyapon nato sininga kasuguan, Bombo Ponso. Lang, importante gina-remind kag mapabalong ato sila nga mga pumuluyo, temo na ang pila ka especially atong mga government employees, government civil service law, at mo na mga do's and don'ts na during sang election period, Bombo Pons. Sabi ka ba yung po sa kwanta man sa payag si Attorney Friendly sa atong provincial administrator, ang sa strike na Malabo mo Pons, dapat kayo na. Tapos gimatong sa kadlaw na strike. Perfect man ang attendance sa Capitol? Wala problema, Malabo mo Pons. Kagin mo na itong kuha ginaka-Attorney Desk, kasi may mga damo empleyado, damo mga department heads, damo mga office head, gaway na ka-report sa trabaho sining adlaw, dira sa Kapitolyo kay may transport strike,
Bong Pons. So at least antes mo man yung transport strike sa pila natin kami interview, ati ara dia may ginahumlad naman nga plano ato provincial government carpool, no? May mga salakyan ato provincial government nga magasugat kung madulong sa aton mga provincial capital employee katiban na Bong Pons so may niya salakyan mo. Damo dato ba capital employees nga may mga salakyan pero do halos no kadamaan gidya wa salakyan ga commute na dadlaw. So may mga ginpang deploy sa kay ina nga masalakyan sa probinsya nga man naga sugat kag sa ngapon ti way pa man nakabalik ang biyahe moto nga ti gigamit mo sa papadulong sa mga capital employees. So wala ya Bong Pons kay na nga disturbance no, sa aton sining normal nga transaksyon sa aton Kapitolyo, ara ang mga empleyado, ara mga department heads sa report no. Ang wala lang ang mga nagatransaksyon sa aton Kapitolyo probinsya kati wa sila sakyan kina ni mga ultimo naton ba makoturan dira nga may mga transaksyon no particularly sa mga out of town naton mula na yung kulang kay ina no pero naton nga mga capital employees kompleto Bombo Pons. Pamatianta si provincial administrator si attorney Orifrando Diaz. Well, based on my reports, ara man naginabot aton nga mga employees sa ila respective offices, I did not receive any complaint, no. In other words, ang aton nga Capital Cab performed its function, its purpose, and then ang aton naman nga buses nga naglibot subong from north to south hasta sa east, no, as far as Murcia and Granada, they were able to bring as many employees diri sa aton nga provincial capital. So tanan nga opisina as far as I've observed naga-function kag puno man ang mga opisina nato. Bombo Pons na mo tayo. Halos kalabanan mo na sa ilada may mga four wheels man. Oo, may mga damo ta mga empleyado iban to nga why wheels to pwede gito ya maka-hits to. At mo to iban kondo isam na kumikuan with sa imong office head abing may salakyan ti pwede kaya ka hits ka dara pukon wala gidya ti ito may mga salakyan gin pang deploy kina ang bases ng probinsya no pila ka mga salakyan lang gin moto na gin pang sugat no sa mga empleyado kadto sa kapital kung sa hapon ta mo to gingamit pangdulong naman sila para makapuli lang sila sa tagsa kapuloyan no so ti way man epekto ining sa kadlaw nga untat PS nga ato sila nga transport group ti buwasa balik naman tes normal no wala man niya untat biyahe balik man gyapon no especially ti buwas sa mga transaksyon lot sa bungad adlaw sa Kapitolyo ti buwas sa Republic ti mo ni mag dinaguso naman no ang mga utod nato no, from out of towns nga mag padulong diri sa Kapitolyo sa pagpatagayon man sa ila sini nga mga transacciones Pons. Mga balita gikan sa Kapitolyo Provincial ay nisibumbuday ni si Rubica para sa pambansang radyo na Pilipinas consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo! Sige, salamat sa kay Bombo rin ni Rubica. Report taken sa Negros Occidental Provincial Capital. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time 20 minutos sa nakaligid sa tak ng alas 8 sa gabi. Diman sa aton sa iyang palatuntunan. O sige no? So panumdom na sa mga empleyado sa gobyerno. Kung may ginasuportaran kamo da iyang mga kandidato ti nila magpalata gid. Ibalaan tama na nga ti kung kung hindi magdaog nga nasuportaran yung mga kandidato nga nagapulong ko ti delikaduhan man kamo especially ko sa mga co-terminos nga ti at the mercy isang isa ka chief executive no ang ilang kahimtangan o kung ilang appointment no pero sa mga plantilla daw sigurado na muna lang galing kay ti kung hindi kaya kung hindi kaya nang tawag sa ni nang hindi kagidyabla lapit man sa madaog ilan ba na ba kung isa gina-floating kanila sa mga banning sa eleksyon no tayari na no ang appointment sa mga sa mga kauturan naton nga ti mangin head sa mga department doon duman nyo to sa term ni former President Gloria Macapagal Arroyo midnight appointee niya si Chief Justice Renato Corona nga gindisog man
no, ni Pinoy o pagpungko niya ginpululihan man sa mga kalyado niya, kongresista ang mga senador gin-impeach, no, hasta ngati na pahalin sa pwesto ko ay nakakwa sa benepisyo niya, napatay ang pobre. So tiway man daway man sang bago subong dis Pilipinas ang crab mentality aragid. Di ba? So ti masiling ka mo nga mayo to yung pamuno sang isa to kay ti daw nagtawha ang Pilipinas. Pero kung isipon mo binaslanay yung obra tadi. Kung sa bagay ko isa daw ka namin nang magkagbagkonforme ka na lang ati ma-unite na lang tatanan-tanan, no? Muna pala. Pero galing ka no muna. Why kita sang ginatawag yang hindi balansing gobyerno ta kun wala sang naga-against. Naga-against sa may punto kaya sa insakto. Hindi nga hindi na insakto, no? Sige lang nga sige. Di guwa mo sa daw kahuyanan gidi, no? Makaladlawan ka kag kahuyanan ka. Sa liwata, ti mo tong kilala ta gina floating ko lang ni pero may ginakita gid ko sa entablado mo. No? Head sang isa ka hospital. Empleyado sa gobyerno suldo sa iya pero kada rally sang kwadri sa Visayas. Ara gid siya. Tabi na tabi pathagda ang ang aton nga tawag sa gani ang aton nga Civil Service Commission. 22 minutos sa kaligan sa takna alas 8 sa gabi. Subong nga gabi ang alkalde sa sudod sa Bacolod ara kuno sa Bacolod City Public Plaza. Check naton tabi kanong dragko nga 22 nga ara to si Mayor upod sa kay Councilor Dino Ramos ang chairman sa Committee on Transportation sang City Council. Nabagin met kuno sila nga transport groups, no? Bilang pagpasalamat sa gimbregan nga libre sakay, no? Kay ina sang may transport strike ang sudod sa Bacolod. Tagdala na dugang naton nga mapanumdom, no? Balik kay kita pagkatapos gidamang sini. Stand by. Bacolod number 1 Basta Radio Bombo. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma?
May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang
ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sang risgo sang heart disease. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang Paradyo Bombo. Sige, pabalik na rin sa aton sa ring pagbalagad. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 35 minutos na nakaligad sa tak ng alas 8 sa gabi. Ang aton sa alkalde sang syudad sa Bacolod, dara subong sa Bacolod City Public Plaza. No, sa dipakabon tay balaon naton, no, kay do may ginpatigan sa kapagpagsapol sa bahin sang aton nga mga bitaw personnel
mga traffic enforcers ta. Po sa kay Councilor Dindo Ramos, may nang makuha man sa reaksyon na. O regard sa siling assessment nila sa transport strike nga gipregan subong nga adlaw, no? Sa Councilor Dindo Ramos, chairman isa sang Committee on Transportation upon sa kay Mayor Bing Junardia. Wala ta na karon kay para makakuha makita sang dugang diri nga mga pahayag, ano? Kay ti kabalo naman kita sa siling nga sitwasyon, no? Mayugid ko na ara ang syudad para nga mag-akto sa sining nasambit yung makabanan, no, nga pagparigayon, no, sang pagsabat or paghatag sang solusyon sa aton nga mga kauturan specialist subong te ang naton ang saka, no, sang presyo sa mga produkto petrolyo. Hindi naton niya ma-imagine niya makabayan kung nga nag-amo sini, no, kataas na dugay-dugay 80 pesos na, no, ang presyo sang produktong petrolyo. Check naton si Bob Yanisil Minado sa Patrol. Bumulyan, please come in. Yes, sa Bamboo Fonts, so ari kita diri subong sa may public plaza. So subong Bamboo Fonts nagahatag sang pahayag si Councilor Dindo Ramos angot nino sa assessment sang transportation strike. So subong Bamboo Fonts, so pamatian naton balay ni. So naman yung mga buhi, no? So amo na siyang tabo subong. Mayor, but ka nga initial talk with transport groups, ano plan? Actually, si Councilor Dindo Ramos siya regular niya kag-constant ang iyang komunikasyon sa ila. So often, gina-involve man ako, pero siya nang amon point man. And siya ginag-atubang sila. So isa sang guro i-share naman sa inyo kay telephone conference kami nga tatlo, meaning si Councilor Dindo Ramos kag si LTFRB Regional Director nga gipamangkot sa naman kung makakadto gid man sa Bacolod kasi niya to sa Kalibo to sa Aklan di sa kakadto sa Bacolod din sigida kung saan o gid man I do not know exactly but ging isa ka butang ging take up na mo siya ang ina-anticipar nga fuel subsidy sa mga transportation sector nga mga tungdan kag explore na mo na ang posibilidad nga mo ang gobyerno lokal or ang LGU may kapabilidad nga maka work together with the DOTR sa ini nga programa. So nagsubot na siya nga ang body or ang grupo nga makabulig sila kag maka-implementar sang kuni nag-abot na gid man na ang city government. Kaya may established mechanism na kami ngalaan. Like besides ang DILG nagpabalo naman sa among insofar as the tricycle drivers subsidy is concerned, madepende man sila sa local government. Kag Councilor Dindo Ramos is in total agreement with that setup kay para mapadasig ta kag mahatag ta insigida sa drivers kung mag-abot man ang subsidy. Minimum pala aboton silang subsidy or 8 million? May ara na nakapabalo sila pero pamang kami kabalo exactly kung sila kapuntan o gimabot. Kamo na ang nag-coordinate? Nakaistorya na kami ni Director Richie Osmeña. Tatlo kami ni Councilor Dindo Ramos. Mayor, ano ini ang proseso sa pang-avail sa mga drivers ng subsidy? Mahulat na sa ilang guidelines. Pero kami handa kami na kung mag-abot na we have the people and the facilities and even the venues para mapadasig at the soonest possible time. Although it is the program and direction of Councilor Dindo Ramos nga sang paghatag sang mga ayuda sa mga inatabag natong assistance to individual in crisis situations or IX na bala. Nag-insist gid si Councilor Dindo Ramos nga may maalokal kita para sa mga drivers and he can elucidate on that.
Pero for the meantime, Mayor, may naging hatag for initial lang sa Amo ganina si Councilor Dindo Ramos pili makambal practice na. Actually, ang office si Councilor Ramos. Mayor, Bamba Ponds. Go ahead lang. although na siya hindi sa massive tamaan, selective lang sa kada asosasyon para at least kahatagan bala sang ayuda ang aton nga siyudad sa Bacolod, no? But it will be complemented by the fuel subsidy sa aton nga national government, no? So amo na ganing rason ko nga dapat ang LGU gid ang mang-distribute para nga wala duplication. Kaya ang siyudad nakapangatag na kung mangatag ang national government kag lain ang maapkapyot, it is very very possible na nagaano sang LGU gaan liwat sang sani kakambuyuhan na mahatag, no? That's why it's very very reasonable, and it is even under the local government code na dapat ang national government sa iya nga pag-implement sa iya programa i-involve gid ang LGU kag mo gid ang pinaka-basic gid kag may commitment naman na ang ating regional director sa mayor Garamati ako kabay pa ina siya matuman mo pag ma-realize during this month or even next month abi kay grabe gid ang pagsaka sa gasolina, apektado katama aton mga drivers. Wala ka ta estimate number councilor sa pwede mantagan. Subong sa aton guro between 5 to 7, no? Ang iyaya ang local, 100. But we are expecting thousands to come from the national government. So amo nang in-expect naton. Kag that's why we are not only requesting but we are even insisting nga ang LGU gid ang hatag sa sininga subsidy. Mga ano sila matagan drivers lang, jeepney, ano sila? PUJ drivers kag ang mga tricycle drivers through the DILG kag according sa kay regional director, no, although we are still waiting for the guidelines, ini ko no ang mga nagamanulong na mga rider na they are also entitled to receive assistance from the national government. Kag ang taxi pero ay takabalo, no? Basta wala ihambal tani kag hindi siya rabaton basta basulo nila si Mayor, basulo nila si Councilor Ramos, but we are only assisting. Ma-assist na kami sa national government kung bilagin man ang beneficiary sa sininga programa, sila lang binakabalo. But ang amon niya role is to see to it nga ang poorest of the poor will receive first. Pero tanan yung mga members ng drivers maagi sila asosasyon before sila maka-receive sang mga aids or assistance sa councilor. Mas maayo nga sa asosasyon madala maano kaya kilala nila mga members nila. Pero ara man nagyapon sa atong ano sistema ng himuon naton. But sa akon kung may mga programa giman ang local government unit ginapagita sa asosasyon para at least may say sila. Pag they will be held answerable sila mga members kung may mga favoritism na silang ihimuon sa ilang organisasyon. Mga pilang estimate pa ba ito? Estimate na. Sorry to say, no, pero ang sa city is 2,000, no, per individual. Ang sa national government, we are still waiting sa ila guidelines kung tila ang amount na i-receive sa aton mga drivers. But nabasaan natin sa newspaper nga may 200 sila every month. But on a regular basis na hindi ang one time ay pa. So amo na na pag-meeting ko sa transport groups, di-encourage ko sila mag-submit sa City of Bacolod sa database ng ilang organisasyon ay na subject to verification para every time nga may kilanlan ang kung sino man lang, national government man da or ang mga NGOs na nga gusto magbulig sa drivers, at least may ready figures kami na data sa ila. I-verify sa lang, councilor, upod na din sa mga grupo ang nag-initiate kayo na nag-ibakta? Wala man kami discrimination ni Mayor, no? Okay. Regardless pa ng mga political affiliation, as long as you are entitled to it, we are ready to give it to them. Ang wala na isa ka-assurance naman. Makonsensya lang na sila galing nga sila ginimo. Kung yung gaan sila ng Mayor, bingunardi, kaway pa sila ng support pa kay Mayor. No? Papatay lang sila sa konsensya. Okay. Mayor, final statement mo, Mayor, anong message mo sa mga transport groups at sa public? I hope klaro na sa transport group na binahatagan na mula sa ligwa na magpautwas ng ilang sentimento. No? Regardless, na kung sabagay ang issue kung tanawin ta is not local in nature. This is national. This is not just national. In fact, this is a question of worldwide dynamics na tungod sa gira sa Ukraine. Ang una nga kung gusto tayo masulbargid
Namin kinyo kung may isa sa inyo maka-istorya kay Vladimir Putin para kung mauntat yung gira sa Ukraine, mauntat man yung pagsataas ng gasolina. So, salamat na nag-air sila in a very peaceful manner. And of course, salamat ko sa tanan na nagbululig kahit sa mga drivers, mga konduktor, ang bitaw, ang police na to their credit, there was peace and order na na-maintain sa sining hitabo nga bisan na dayon pang strike. It was peaceful, and as I open this up, it was generally peaceful. Salamat sa mga volunteers katulad kay Mr. Nuega, si Lindo Nuega, si Councilor Cindy Rojas, naghatag man sa ilang mga paapas. Hindi na mo nakita nga ang pasilidad sa syudad bastante man. Kagdamo sa mga private employees na naka-avail sa sini. We will continue to do this as we had already made this a practice. Kada may strike, handa kami. So we want to balance the situation by way of seeing to it na hindi man mahuol ang mga tao, at the same time makapamati matas ng mga ilang sentimento. So sa tanan-tanan, as ang bitaw, traffic enforcers, na nagbulig na napatigayon na peaceful and orderly ay nakulatabo, including the transport group na nag-strike. Madamo gid na salamat. Coming from us ni Councilor Dindo Ramos at mga opisyalis ang syudad natin. Thank you. Kaya sa inyo, salamat din for the public information dissemination that has put things in the proper perspective. Salamat din, salamat. Okay. Yes, Yan, recap ta lang, may tag 2,000 pesos nga mabaton ang mga drivers, no? Halin na sa city government. Yes, correct ka Bambo Fonz, pero magahulat pa ino sa nga guidelines, no? Kung sinodri ang maka-avail kagong pila ka bilog. So tiyan mo ng proposal subong kasunod sa sining pagtaas sa presyo sa produktong petrolyo, no? So ti makuan gid anay, no? Matag diri sa ayuda ang ato sa ring syudad. So batian taman to, wala sang pilian to ni ano mo imo political affiliation, importante mga ma-meet mong imo nga requirements. Yes, correct gid Bambo Fonz, kaya sa bahin siniya sa nga national no nga subsidy is wala pa din sila sa nga may nabaton man nga guidelines no halin sa national mismo Bambo Fonz, pero diri sa syudad is gina-estimate nga 2,000 ini ang ipagtagtag sa may bahin sa mga drivers kag wala inipili Bambo Fonz. Ang sa syudad ti dasig na no, ikuan na as urgent para mahatag na dayon, no. Ang ginatumod ya guro sa government mo nang sa pasada program. Siguro Bambo Fonz na may posibilidad kay iniya ang sa may nagligad bala no gin-announce niya President Duterte nga gin-aprobahan niya ining to ya. Yes Bambo Fonz. Alain man to tag 200? Yes daw lain man to siya Bambo Fonz, pero fuel subsidy man na to siya. 2.5 billion pesos nga pasada program. Yes, correct Bambo Fonz. Amo na siya. Yes, so amo ini ang assessment nila Bambo Fonz to kagina sa may mensahe man ni Councilor Dindo Ramos nga laudable ini ang although medyo successful diri ang ginpatigayon nga rally kag transportation strike Bambo Fonz, so wala manabatsyagan sa iban nga tawo no nga nagralain gid. Yes Bambo Fonz. Kuan abi sa imo cameraman ipaliso-lisoon niya bisa kuan gid ka kuan gisang suga no. Sanag ang plaza talaga subong no. Oo. Anyway, Marisa, so nangin kuha na lang ini announcement sa 2,000 pesos ng subsidy, ayuda sa mga drivers naton. Pero ano gid ang kuha na nga may mga salakyan to sa likod mga buses na ano na siya? Yes, sa Bambo Fonz, amo na kagina ang gingamit nga libre sakay no, which is from Mansilingan to Public Plaza, Bata to Public Yes, iya ka City of Smiles, yung kada Bacolod City nga mga buses Bambo Fonz. Pila na da kabilog? Nakali ng iban Bambo Fonz, madamo ini kaligina no, may-ari pa mga private subong ang nabilin diri is 4 ka buses ang syudad gid Bambo Fonz, kakina may mga rescue man diri no, iya ka DRMO kagiyas ang syudad nga rescue gid mismo Bambo Fonz. Okay no, so anyway daw ang mga traffic enforcers daw gin meeting naman na gina.
Yes, so amo nagpasalamat man Bamboo Falls sa bahin sini sa mga bitaw nga nagabuluylo kagina kag nagchikyar gid sang seguridad diri sa may syudad sang Bacolod kag mismo man sa mga pumuluyo ba Bamboo Falls sa mga nagarali kag wala may matabo nga mga pang-harassment so sa mga bahin sang driver nga nagasigi sa biyahe kagina Bamboo Falls. Okay no. So amo na ang nami kay ti ang syudad may ginhimo dira nga tikang no nga mag-cater actually ti mga empleyado ning pang-servisan nila nga naglibot no kay ina sang aga para mag-pick up para magkadto sa opisina kay business as usual tayo mo ang aton nga government offices sa Bacolod City business as usual may opisina tayo kay ina. Yes, correct kada madamo sa government offices pa nga naga-opisina kaga hindi lamang gitingigali Bamboo Falls sa may syudad no. Ang nagbuylog may ara man iban nga mga private sectors nga naghatag sa nga assistance para magalibre sa kayman Bamboo Falls sa aton mga kauturan. Sige. Okay no. So salamat gid Bumulyan. Yes, sa Bamboo Falls, live kita diri sa Bacolod City Public Plaza. Ini si Bombo Yanizil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo. Sige, salamat sa kay Bombo Yanizil Minardo. Ang press conference na no, ni Bacolod City Mayor Evelio Bignordia kag sang Bacolod City, Mayor sa Bacolod City kag Councilor Dindo Ramos no, chairman sang Committee on Transportation sa bahin sa City Council. So dito ni Sairan ang ining pahayag no ang syudad maghatag sa tag 2,000 pesos no nga ayuda sa mga drivers nato no labi na gid sa mga apektuhan subong sa sining asod-asod nga pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo. Kag of course ang pagpasalamat ni Mayor Bing sa mga nag-cater gina sa mga empleyado sa City of Bacolod no ang base sa Bacolod City gimpagwa kag pang pick up sa pasero para ngati ang serbisyo sa government center padayon. Kag ti sa tanan-tanan man no. Anyway ti para sa mga transport groups na to no, successful gini subong niya ang ilang transport strike kay ti bisan pa paano napalabot nila sa gobyerno ang ila sininga mga hibubuno. 52 minutos sa kaligid sa takdang alas 8 sa gabi sa aton nga palatuntunan. Nabatlo guro si Sir Diego Malakad Bumbukim di makontak no. Yan number ti kay mo sa maka-adlaw no. Ang patial nila sa init. Pero sang hapon nagbalik na ang biyahe ti buwas wala na sang strike. Balik tas normal tayong likoton buwas nga daw diri sa aton sa nga mga kauturan. Magahatagan na kita dugang naton nga mga pahibalo kag panumdom. Balik kay kita pagkatapos kidamang sinis. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo.
Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini Paradyo Sige, pabalik na din sa atong saring pagpalagad. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 58 minutos na nakaligad sa taknang alas 8 sa gabi. Oh, sige no? So, wagid, no? Langalangin si Sir Diego Malacad, pabasan talang na. No? Si Sir Diego Malacad. Si Chris Guangco nagahibubunot, hindi pa na para sa driver ang ginahimo, no? Para man sa aton tanan, no? Budlay gani kay pigado na ta, no? Pigaduhan pagid. Sige, no? So damo kay salamat, no, sa mga nag-ulupod iya mga kabanan. Sir Roland Carlson, sir, thank you gid, no, for listening always, no, diri sa ato sa ringa para tuntunan. O di sige, no, so bantayan nyo karon iban nga mga balita why naton matalakay, no, sa pagpangalagad sang bombo hanay sa gabi. Mayroon kita sang bombo hanay sa gabi. Wasalo enjoy kita mga kabanan, no, although iba nagakurisong sa gyapon, ang iba Japon, no, gapangyam id, no, sang kuanya, no, sang plano ng rollback. Ti mahino lang at least may rollback, no, kay mas burubugat manggid sa bulsa naton, no, ang ining patigayon yung makabanan sa siring gulpiada nga pagsaka. Imagine 12 pesos sa kuya sa kwan sa muna nga edad ko subong, no, bago pala ka sulapo nga ti mo ni kataas ang increase mo, no, sa gasolina sa ligat ang increase 12 pesos, no, sa crudo sa gasolina 6 pesos, sa kerosene pulo, no, ka pesos, masakit-sakit gabatsyagon. No, sige, no, so bangon kita Japon nga mga Pilipino pakigbatuan tani, no, ang ining mga pagtinaw sa aton sa ringa
pagpangabuhi. Impunto alas 9 ng tak na sa gabi sa ato sa riga para tuntunan alang-alang na tiyempo naton Lunes kita subong ang presentasyon no apat na lang kadlaw campaign period na sa mga local positions diri sa bilog nga Pilipinas. No sanbay na sa Santos ng Rosario masunod naman dira no ang Bombo Hanay sa gabi. Nangalaga sa Bombo Ponce Espino, nagpasalamat sa pabor na pagkumati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, nga ginaramkon sa gahom sa Espiritu Santo.
Ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na manaray ka Ginoo, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa nga tanan. Gikan dito nagatripa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuwa ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kalipay. Ang nahauna nga misteryo sa kalipay, amo ang pagtunda ni San Gabriel Arkanghel kay Santa Maria nga Birhen. Ang anghel nga si Gabriel ginpadala sang Dios sa pagpahibalo kay Maria nga siya maging iloy ni Jesus, ang anak sang Dios. Yari ako, ang ulipon sang Ginoo. Gabay nga matuman inis sa akon, suno sa imo ginsiling. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya,
ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabinagidyattong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kalipay, amo ang pagduaw ni Maria sa iya pakaisa nga si Santa Isabel. Sinugid bala ako, nga ang iloy sang akon Ginoo, magkaris sa akon. Sang mabatian ko ang imo panamyaw, ang lapsag sa akon tiyan, nagtumbo sa kalipay. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus.
Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kalipay, amo ang pagkatawo ni Jesus sa bilog. Si Maria nagbunag kay Jesus sa Bethlehem nga nagahigda sa pasungan. Karon, sa banwa ni David, natawo sa inyo ang manluluwas, nga amo ang Kristo nga Ginoo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya,
ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kalipay, amo ang paghalad kay Jesus sa templo. Gindala ni Jose kag Maria ang bata nga si Jesus didto sa templo, agud ihalad siya sa Dios sa pagtuman sang kasuguan. Si Simeon nagdayaw sa Dios. Mapataliwan mo na ang imo alagad, Ginoo, sa paghidait, suno sa imo pulong. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta, siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kalipay. Amo ang pagkadula kag pagkakita kay Jesus sa templo sa tunga sa mga doktores. Si Jose kag Maria sa sulod sang 3 ka adlaw nagpangita kay Jesus. Kag nakita nila siya didto sa templo sa tunga sa mga mangin-alamon. Nga bala ginapangita ninyo ako? Wala bala ka mo makahibalo? Nga kinanglan, yara ako sa balay sang akon amay? Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan,
kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabinigid yadtong may akong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, kinalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nagaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiloklogon, o matamis ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintapos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginuwas man kami sa imo bugtong nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balaan ni Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginitudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman.
Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Philippines Standard Time, 35 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Maayong gabi Pilipinas, Western Visaya, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang Bombo Hanay sa gabi. Diri sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, 630 kHz frequency sang inyong mga radyo. Adlaw naman kita sang Lunes, petsa 21 sa bulan sang Marso, sininga tuig 2022. Kag sininga gabi inyo mangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes. Aton dira ginabiabing mga nagapamati sila mga puluyan, ilabi na sa mga naga-tune in sa 630 kHz, humalin sign on, tub-tub sign off. Subong man sa aton mga kabombo nga naga-drive no, nagapamati sa radyo sa ilang mga salakyan samtang nagabiyahe, kag sa mga nagatutok man sa aton nga Facebook Live, kag sa aton nga live stream sa YouTube, hindi gid magkalipat nga mag-like kag mag-subscribe. Kamusta ang inyong Lunes, mga kabombo? Sinodere ang na-stranded kaina sang aga bangod sa ginpatigayon nga transport strike. Buwas nga adlaw, balik biyahe na ang mga pampubliko nga salakyan no, matapos na hisugtan sa transport sector kag sa LTFRB pinaagi sa pag-facilitate ni Congressman Greg Gasataya kaupod kaya abang lingkod party list representative Stephen Paduano nga mabalik na sa pagbiyahe ang mga drivers. So magapadulong dere sa syudad sang Bacolod ang LTFRB Region 6 agod nga pungkuan ang ginareklamo sang kalabanan nga mga drivers nga wala nakabaton sa fuel subsidy. Mismo no si LTFRB Region 6 Director Richard Usmeña ang magapadulong diri sa syudad sang Bacolod santo man sa mando sa National Office. Madumduman nga una nga plano kung tani no sa transport group nga magpatigayon sila sa transport strike sa sulod sa duha ka adlaw, March 21 to 22 kung tani no, supposedly subong tubtoba buwas nga adlaw apang bangod nga nalabot na Manila no ang katuyuan sining aktibidad ang mabatian bala no kag mahatagan sa pagtamod ang ginapangayo sa mga transport groups. So magabalik na ang biyahe buwas nga adlaw. Actually kaina mga pasado alas 4 balik biyahe na gid man supposedly no ginuntat na ining transport strike apang medyo hapon-hapon naman to, so pabuwasan na lang gid guro sa pila ka mga drivers. Di maayo man kaya isa ka adlaw no kaga nalabot dayon ang goal sining transport strike kay maskin ang mga drivers guro mismo no hindi man guro nila luyag nga hindi bala magbiyahe kay syempre wala kada sa kumbaga sang kita bala no sang maganar sa sulod sa isa kadlaw, kumbaga last resort na lamang no agud mahatagan man sa pagtamod ang ilang ginapangayo sa gobyerno. Di at least buwas nga adlaw hindi na magproblema bala ang mga pasahero kung ano ang ilang mga sakyan magpadulong sa trabaho. Sininga gabi no si Mayor Evelio Bing Lunardia ang nagpasalamat naman sa mga drivers sa libre sakay nga augmentation no sang syudad agud nga may sakyan ining mga commuters samtang ginpatigayon kaina ang transport strike. Matapos ang 11 ka asod-asod no nga semana sa oil price hike sa pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo, ginanunsyar no sa mga oil companies ang rollback sa presyo sa produktong petrolyo buwas nga adlaw. Ang Caltex, ang Clean Fuel, Flying V, Petrogas, Petron, Phoenix, Total, kag Unioil ang magapatuman no, sa rollback nga 5 pesos and 45 centavos sa kada litro sa gasolina samtang 11 pesos and 45 centavos naman sa kada litro sang diesel epektibo na alas 6 ang aga buwas nga adlaw. Sa bahin sa kerosene ang Caltex, Flying V, Petron, kag Unioil ang magabuhin man sa presyo sa kerosene kada litro sa 8 pesos and 55 centavos buwas nga adlaw. Matawhay no ang mga gasolinahan subong kaya buwas nga adlaw pa ni matughong ang mga motorista, although kung natawon naton kung ikumparar bala ang presyo sa ginsaka sang gasolina sa rollback masakit gihapon no kay 11 weeks siya yang
asod-asod nga nagsaka. Kaya nagadangat gyapon sa masobra 60 pesos no ang kada litro sa karon apang kumbaga maayo na ini no ining 11 pesos bala nga rollback sa presyo sang kada litro sang diesel. Dako naman ini no sang sa magdugang pagitabi ang presyo kung magpatuman pagit sang 12 round so mas masakit ina. Hopefully magsigi-sigi ining rollback no kaya hindi lamang ang transport sector kundi tanan gid ang apektado. Dugay-dugay aton man siya kero ng mga balita nga natipon sang patrol kaya Bombolyan ni Zil Minardo tuhoy sa buy-bust operation naging patigayon sinigi lamang nga hapon no kung sa diin ang subject person ang isa ka miyembro sa isa ka drug group sa may Barangay Banago. Ini nga Barangay Banago no do na nagid ako na kumbaga hindi na bala makibot ang kita no mga pumuluyo kung makabati kita sang balita nga may mga drug buy-bust operation nga ginapatigayon dire kaya talamak ini no sa illegal nga droga. Sa syudad sang Sagay 14 ka mga persona ang na-rescue matapos nagkulob ang duha ka mga pump boat sa tunga sang Lawon. So ato ni nakaron kuhaon ang dugang nga detalye sa patrol kaya Bombolyan ni Zil Minardo. Sa balita nasyonal nagamando si Presidente Rodrigo Duterte nga pasakaon ang pasakaan no ang monthly ayuda nga igahatag sang gobyerno nagikan sa 200 pesos pagaymoon ini nga 500 pesos kada bulan para sa pigado nga mga pamilya no sa tunga sa nga pagsaka sa nga presyo sang produktong petrolyo. Ini matapos nga nakabaton sa nga mga kritisismo bala ang gobyerno bangod sa pag-allocate sa nga 200 pesos nga cash aid para sa mga pigado nga mga pamilya. Di kaya hindi gin man abi supisyente no maskin sino ang aton pamangkoton maskin mga kandidato gani sa presidential kaga vice presidential debates aminado nga hindi gid supisyente ining 200 pesos nga ayuda kada pamilya no every month. Di 1 to 2 days lang na gani kun kaisa no kaga lain abi ang ginapanawagan no sang publiko suspension sa nga excise tax pagapadasig sa nga fuel subsidy. Tiya suno kaya Presidente Rodrigo Duterte himuon na nga 500 pesos no 500 ang ayuda nga igahatag kaga bahala na kuno ang masunod nga presidente ang masunod nga administrasyon kung diin ini mangawat sa nga ihatag bala no sang ayuda kag sang itabon kaya mangin siya ang nakahibalo no nga hindi gid supisyente ini nga 200 pesos. Di 500 pesos a month no medyo dako-dako na apang will this really solve the problem? I mean wala tano ginapangmalaot ang ayuda kaga tikang sang gobyerno no kaya nakahibalo kita nga hindi man abi manggaranon ang aton nga pungsod no madamo kita sang utang ilabi na sang bag-o lang gid kita nakalampuwas bala no sa COVID-19 pandemic plus pagid nga hindi ta ma-deny ang mga korupsyon nga nagakatabo. Ningin man doan no sang presidente si Finance Secretary Carlos Dominguez nga magpangita sa nga pondo kagagamiton ini kuno to fund the 500 pesos nga monthly allowance kag bahala na ang masunod nga administrasyon nga mag-deal sa nga konsekwensya. Magaling kaya ang ginapanawagan gid kun tani sang kadamaan nga solusyon bala is ang temporary nga suspension sa nga excise tax. Galing kay wala gihapon ginahatagan sa nga pagtamod sa nga gobyerno ining ginapanawagan sang kadamaan nga temporary nga suspension sa nga excise tax sa presyo sa nga produktong petrolyo kaya mangin apektado kuno no suno sa Department of Budget and Management ang mangin budget sang iban nga mga ahensya sang Department of Health sa nga Department of Education kag madula ang kapi na 117.4 billion pesos no o kuna 0.5% sa nga GDP kumbaga mas magahinay bala ang economic growth sa nga pungsod kung ining matabo. Temporaryo man lang ko tani no ang suspension bala nga ginapangayo until medyo makabangon-bangon na bala ang mga pumuluyo kaya masakit gid ang presyo sa nga produktong petrolyo sa karon so watagan lang ko tani sa nga prioridad ino kung ano bala ang kinahanglanon subong okay man lang naguro kung mag-compromise gamay sa iban nga mga ahensya ang gobyerno sang sa mga pumuluyo bala ang padayon nga mag-aantos adlaw-adlaw sa epekto sining price hike. 45 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Siningation ato na check karon ang mga balita nga natipon sang patrol kaya Bombolyan ni Zil Minardo. Bombolyani, please come in.
Yes, sa Bambojay. So, mayara kita no, ay ning sa bahin bala sa Sagay City, which is Bambojay atong natabo no nga naga-capsize na duha ka bangka sang Domingo sang gabi sini Bambojay wherein and yung gisaysay diri sang barangay captain sang Sagay City ako na sang Sagay no Bambojay nga si Cap Honorable na ni Mesyo Briones sa Bambojay no nga ini ang 50 size bala kabilog nga mga riders ini sila Bambojay to sini sila siguro nag lago-lagaw no dira sa maya parte sang Sagay City which is naga-travel ini sila no kag ining ginsakyan nila nga bangka Bambojay daw illegal ini bala kon wala naga-carry gid sang madamo nga passenger which is ang gitan-aw dito is 5 ka bangka ining ginsakyan kag ini ang duwasang pabalik na daw na bali ini ang ilang katig no ang isa that's why ang rason nga nagakulob sini kag ang iban is magagmay niya nga bangka Bambojay which is ini no ginatunaan sang pagkakulob nagkulob ini siya kag ang iba na Bambojay ni nga mga persona is na kadto dito no sa may tunga sang luod which is ari na ini sila sa may tunga-tunga sini sang Sagay kag Escalante no kay ilan ni ginabiyahian is Mulukabok via Cervantes ini Bambojay. So nagapadulong mayo nang gani Bambojay kay ang isa ni nila kaupod no nga atong nakita man naton sa Facebook live nila nga nagapangayo sila sang tabang. So mayo na kami signal dito sa may lawod no kay kung wala ti medyo masubo-subo gini siguro Bambojay kay ti kung wala signal kay hindi sila ma-rescue dayon ka magsige to ulan kag magdagko ang balod so do ka delikado gid katama so ini ang sabahin sa naga Facebook live sini so gina respondihan ini dayon sa mga bangkero Bambojay no ang mga private owned iyang bangka ang iban sini kag amo na to ginpabalo ang sa CDRMO dira sang Sagay kag nag-augment man ang Bureau of Fire Protection kag ang mga kapulisan no which is dira man no ginpangunahan man ni si Police Lieutenant Colonel Guadalupe sa bahin sang kapulisan Bambojay kag dito naging report ini sa may Philippine Coast Guard kag sang gabi na dito Bambojay no nagkadto ini ang SAR team no para magabulig dito rescue which is may ara 14 nga na rescue karon pamatian man naton ang pahayag no sang commander sang Northern Negros nga sang Philippine Coast Guard nga si Sir o kana si Commander Joe Luvis Mercurio sa subong Bambojay sa dugang nga detalye pamatian bala naton ini ang barangay captain sang Sagay nga si Honorable si Mesyo Briones. Actually, ini sila nga mga grupo, ma'am. One siya, yung mga riders na sila, ma'am. Tapos, na siguro ano sila wala, nagsabot-sabot at na malagaw-lagaw sa pulo sang Mulukabok. Bali, ini sila may arang taga Barangay Bito, Sagay City, Barangay Andres Bonifacio, Sagay City man na. Tapos may harap man taga Escalante, may harap man taga Lakas Piliana. Puguro nila sa mga riders ng iba lamang. Tayo nila sa pambot, 5 kapambot na ilang isakyan. Ang isa dako, ang 4 o gulugab. Maray sila kabilog. Naka sila, kadto sila sa Mulukabo. Kaya dito na sila nag-agi sa Barangay Andres Barangay Cervantes, tapos sa Escalante City, ma'am. Ang mga pampot owner taga Cervantes man. So dito na sila nagkuhan, sakay. Kaya kung rin na sila sa barangay dito, support ng barangay dito, hindi na sila sa lakas chemical guard din mabantay, ma'am. Kahapon, naglakad sila siguro, lina sila sa Mulukabok, naabtan sila sa unos, baskog na hangin, ma'am. Mga nag-alas 2 na guro. Nang mayo gani, kay pag kabali sang karet sa ilang nga pambot, ang isa ka pambot, naka-live ka sila, nayo sila bulig. Na-live nila sa Facebook. O mo nga may nakabalong dahil dito sila sa may pamaawan sakop na nasa boundary na sa Escalante sa Sagay, ma'am. Ang mga na to, alas 5 na dito na yung mga
wala man dayon diri ka mga pambot kay unas ato nga tile. Nag-unot ang tanan ng mga pambot diri sa port din pa di guyod sa higad kay nag-unot. So nagpahunas ang hapon na. Na-rescue sila itong mga sugdan ng rescue, mga alas 5. Na sila dito sa pamaawan yung pangita kay abot na ang pagulong. Dito sila sa pamaawan kay basta di bonus lang ma'am kay unas sa pamaawan na pasil-pasil na ma'am. So kung mag-unas, pwede sila dira sa makapahuway sa pasil. Dito sila girik ma'am. Pabalik na ma'am. Dito sila na sa may pamaawan na yon. Mga kwanang, na sila, mga alas 4 buroso, nagmanan sila mga pasado, alas 5 na rescue, nagkato ang mga rescuer, ang bantay dagat ng Sagay City, ang DRRN office ng Sagay City, nag-rescue man. Mga around 6 o'clock, ari na diri ang 05 protection ng Sagay City. Mga kapulisan headed by Chief Guadalupe Diriman. Tapos ang rescue sa Sagay City, DRRMO office headed by Sir Wally Apuang Ara. Mga ambulance, damo din nakisambay ng ambulance, may ara man nga taga Escalante City nga ambulance, DRRMO, ariman ang isang Escalante City si dating lang ila pag-rescue dire. So diri gabi sa Pantalan mga alas 8 naabot ang mga ang mga rescue 43 kabilog. First batch 24 kabilog. Second batch 19 kabilog. Sa mga taga Escalante ginkuha man to sa ilang DRRN, idala mo ko sa Vicente Castilo Hospital. Ang taga-Sagay, taga Castiliana, dinala to sa Alfredo Maraming District Hospital sa Sagay City. 5 ka pambot ni sila, ma'am, galing ang 4 kamay. Ito nabali ang pare, ang dako-dako. Di lang sila kay nagtulog mo batang isa, kay tungod dagko balon na absansang unos. Dira lang sila nagsakay-sakay sa tulong na pambot. Dito sila sa pamaawan, nagdungka. Ang nag-una na abot rescue diya sa nagdungka sa port. Kung pag-abot din nila, ang mga bantay dagat sa Sagay City, nagkantunan sila dahil pamaawan. Kaya mo ang report na sila sa pamaawan. So, nagproceed man diri sa Pandayon ang rescue, ang DRRN sang Sikod Sagay, so ng mga ambulance sa fire station. Medyo may distansya rin kita, naara na nanabang, diri na sang kanong sang Sagay sa Escalante, sa likod na sang Jumabo Island. May ara isa kataga dito, babae, na iya sa lindot ang apelido. Tapos may isa kataga Barangay Andres Bonifacio, lalaki. Ang iban to ma'am, kasi dala nagurutos ang ga-operate ng pambot, sa Escalante, tapos ang iban tagala Castiliana. Babajay. Yes, so si amato ang pahayag sa barangay captain nga si Honorable Nemesio Briones sa Babajay. Sa nga barangay Vito, ina siya Bombolyani, kung sa diin man sakop sini ang baybay, kung sa diin na nagkulob ining duha ka mga bangka. Ari na ini Babajay sa boundary sang Escalante City kag Sagay City, which is ang sa tunga-tunga na sang Mulukabok kag Cervantes mana Babajay. So kapin 3 ka oras man sila gali Bombolyani nga na-stranded dito sa Baybayon, kaya mga alas 5 na sila na rescue. Correct ged, Babajay kiti mga alas 2 to gani sunod sa barangay captain sa nagapauli sila kaga naga-capsize ini ang bangka nga duha ka bilog Babajay. So maayo lang gid Bombolyani kay naka Facebook live atong isa to ka lalaki kagapon nga na stranded, kaya at least bala nakabaton sila, nakapahibalo sila sa mga tawo nga na stranded dira sila sa tunga sa nga Baybayon.
correct kada ba majay kag ang maayo gid kay may internet connection bala nga ginatawag kita which is nadako gid sang bulig sini nga naka-live sila kag nagapangayo rescue ini sa mga rescuers o kon si sin-o man dira nga mga makakita sang ilang Facebook live ba majay. So ba majay ini no pamatian taman ini ang pahayag no sang commander sang Northern Negros ni angot man sa pagkumpirmar nga na rescue ini ang 14 kag tanan safe ini sila bambo Jairi kag mayara duha ka bangka no sa 5 ka bangka singini nga nagtabok going to Mulocabok via Cervantes ni nga duwa sini ang nagcapsize kag kasubong man nga safe sila tanan nga na rescue no wala sang casualties fortunately wala casualties o kon mga severe injuries diri sa bahin sa mga nagkala na pabilin o kon na dito sa tunga sa ngalawod Bambojay. So pamatian bala nato na Bambojay ang angot man inina sa insidente sa kaya Commander Joe Lovis Mercurio. Sagay. So, based on our initial information, there were several boats who managed to transport passengers from the mainland going to Mulocabok illegally. And we are looking sa investigation which is ongoing subong. And we can file several charges if there, of course, if matapos na sila pag-gather sa information for these operators who violated provisions stated sa pag-ferry sa mga passengers o sa via sea route. Well, initially, the total of them brought about by these several boats. There were 56 individuals who managed to cross the mainland going to Mulocabok via Cervantes, which has no regular ports. So some of them were already rescued by the three boats, which is of course yung upod nila sa pag-traverse. And that night, 14 individuals who were left behind dito sa may Sanbar area were rescued and brought to Sagay City for medical attention. Fortunately, despite the risk na ginatake nila sa aton ng mga kauturan na brought about sa Kapiga doon, Subong, there were no casualties, neither serious injuries, but it's a procedure that all of them must undergo medical examination. Matabamajay ang pahayag no, sa Commander sa Northern Negros sa Philippine Coast Guard nga si Commander Joe Luis Mercurio. So Bamajay, diri naman si Tano sa bahis sa Bacolod City Police Office sa diin may ginpatigayon kay nga bypass operation ang Police Station 3 kag nadakpan ini ang isa ka suspetsado nga si Lester Lastosa Bamajay no kag nakawaan ini isang balor nga 25,160 pesos nga balor sang illegal drugs so kon mayara kabugaton nga 3.7 grams sa Bambojay kagang isa sinika kaupdanan pagid is at large ini bali duwa ginitani ang subject Bambojay apang na nakapalagyo isini ang isa no kaga subong ayari na ini nakahunong ang suspetsado Bambojay sa Costeria sang kapulisan sa Police Station 3 sa Bambojay. Para sa dugang nga impormasyon pamatian bala naton si Police Captain Armelin Vargas. Ang amon nga operation actually nang lagos na ng amon monitoring sa ila tungod isa ini sila sa mga basket na mabaligya dira sa Sibukaw. Apang ang isa tugod nga tuyo tagitani nga among gidawidan na nakapalagyo. Ini sila nang nadakpa nato tungod kay ang may mga lansihanay dala sila nang bilang hindi kabayad sa ila nga mga items ginapasigo nila which led man nga nakahatag sa amon sang information na sinigid nga matigayo ng atong bypass kini asla. Oo. So nadakpan sa kanina man hindi to siya agad subject. Actually ng mga right hand man to siya sa atong gig nga target no.
kag sila positively gid na nagkabaligya ang ginasabi nga pressure buyer. So, kailangan ka nakuha. More or less, mga ara sa 3 grams with DDB value of more or less 25,000. May mga previous na sila ng mga kaso sa Station 3 na. Ano nga kaso pa? Hindi ko lang isa-isa. Basta may record na sila sa station. Sa grupo, na talaga rin ako? Okay. So, kung saan siya natin isang kaso batok sa pagbaligya sa illegal droga or against sa ato ng RA 9165, section 511. Oo. Sa among monitoring, wala pa kami sa na-identify na drug den sila. Upon ini sila ating single nagabaligya, wala ka. So, sa nasakupan sa police station 3, no, ginapanon, gumbig ka mo namon na kung tatuloy na engage na pagbaligya sa illegal nga droga, kay sa malayo nga tion, madakpan, gid ka mo, isa pa nang makahalit sila espesyalisado na pamatanan. Mangita na lang sila sa pangitanan, legal, kag makabulig sa isig kapareho nila. Mamajay, ti amo to no ang pahayag sa nga hepe dira sa nga police station 3. Di subong Mamajay, diri na sa bahin sa nga barangay 35 naman may ginapatigayon diri nga isa ka bypass operation. So kuan tan na lang ni detalye Mamajay ang pahayag na o kan ang information nga dugang diri sa hepe sa nga police station 1. Bali ang nagapatigayon diri subong sa bypass operation is police station 1. So, Mamajay, so iyan ang tanan na ang ananganan tan. So ari na Mamajay. So kaupo natin subong si Police Major Ramel Sarona Mamajay. So sir, maayong gabi no, live kita subong sa Bombo Radio Bacolod. So sir, paano gini na dayon o kanatigayon ining bypass operation? Bali na tigayon kini bypass operation tungod man sa kooperasyon sa mga pumuluyo diri sa barangay 35. Damo gahatag information nga kining subject sa bypass operations involved sa illegal drugs. Amo na nga ginkandakan ta subong operation sa mga natigayon ta siya nga madakpan. Sir, kaagi na inidakop ang suspektado? Yes, nakaagi na siya dakop bago lang ni siya last year lang ni siya nakagwa. Tapos subong dakop naman siya. Illegal drugs man gyapon nga kaso. Nagliga na 165 man doon naka-avail plea bargaining with probationary. Yes, Sir, pangapila ang nakuha subong illegal drugs sa may suspektado? Bali anom ni ka sa sitanan nga may nga suspektado sabo, tapos ang estimated weight na lang ni nasa 2 grams, tapos ang DDB value ni nasa 13,600. Yes, ano ini subong sir ang ano nato ang disposition sa suspektado? Pagapailan ta ni siya sang violation sang RA 9165 section 511. Bombolyani. Yes, sa Bombo Jaire. Anong pangalan Bombolyani sining suspect kaga taga-diin ini siya? Yes, sa Bombo sir, ano ini ang pangalan sa suspektado sir? Si alias Tutong ni siya ang suspektado. Bali hindi gini siya taga dire, garkila lang ni siya. Then amo na nakabaton kita mga information nga amo na pamaligya sa illegal nga droga. Yes, sa subong sir, ini ang ginapatigayunan gid is ang exact place ning Purok gani sir sa barangay 35 ano ginadiscern? Purok Malipayon, barangay 35. Si Bombo Jaire, no, te amo ni ka nagligad ang bypass tubala sang CDEO is mahinang panon, no, which is ang hambat gani wala na hangpan, no, sang nadakpan didto nga ti hindi gid pwede ini ang pagbaligya kag pagduso gani kay ti illegal ini Bombo Jaire. So ti subong no, isa naman ka accomplishment diri sa bahin sang Bacolod City Police Office Police Station 1 Bombo Jaire ini ang natigayon subong bypass operation. Ang balay na Bombolyani nag-arkila lang na da siya no kag hindi man makabig nga kumbaga drug den. Yes, so sir, subong ini ang balay no nga mismo gin patigayon hindi man ma-consider nga drug den. Hindi pa man kay sobra pa man daw ni siya isa ka bulan diri ga star. Then gaarkila mo lang ni siya diri.
Bali, transaction na pero wala diya ginapasuyupan. Oh, hindi. Wala. Dari ginapasuyupan. Dari lang yan ang ginagabakal tapos nagkuha na yun. Yes, so ba mo Jairi, ti amo ato no, ang pahayag ni Police Major Sarona nga wala diri ginapa suyupan din mismo o na may ara siguro diri nagabakal man sir o nagakadto lang di. Gatagto diri kagabakal tapos mo nagahalin lang dahil. Si Bamo Jairi amo to no, ang detalye kaga ini may previous case kaga naka-avail sang plea bargaining no kag under probationary gitani. So ti kung nagbag-o na gitani ti daw katawhay na lang kay ti makapanugod ka naman sang bag-ong pag-uboy galing kay ti amo ni nagbalik naman no sa pagaduso sang illegal nga droga ti dakpo na maliwat sang kapulisan. Correct mo bulyan no kagkabay pa no nga hindi na siya bala if ever gid man nga nga makagwa siya bala liwat no after niya mapriso bulyan hindi na siya bala kuntani magbalik pa no kay kalabanan nga daan sa karon mga wala kadudlaan bala. Yes, amo gid gani Bombo Jairi kiti amo na bala kang kakista ang ginaproblema man sa mga barangay captain nga manog drug cleared na sila kumo may ara bala nga mga pangayaw nga nagaduso sa illegal nga droga sini sa ilang nga mga area so imbis nga mga drug cleared ni sila so nagdugang paginiyang nila nga libog kay may ara isa duwa nga mga pangayaw nga dira yan nagahimo sang transaction o kan mga illegal activities sa ilang areas Bombo Jairi. So kudos gid Bombolyani no sa Bacolod Police Station na 1 kaga aton lang karon ibaloon kung ano ang full name sining niya alias Totong Bombolyani no. So Bombolyani, kamusta kaina ang sitwasyon sa syudad sa Bacolod sa pagpanglibot sang patrol? May mga nakitaan ka naman nga nagbalik na biyahe nga mga PUJs? Yes, Bombo Jairi, no? Subong madamo-damo gid ang nakita kong ganda nagabalik na kang punuan katama ini ang jeep nga nagabiyahe bala Bombo Jairi kiti kagina naga-transportation strike gani. So pero no kaluyan may ara naga-provide ini ang syudad sang Bacolod sang mga libre sakay kag may ara man mga private sectors nga naga-provide sinima na Bombo Jairi o nag-augment nga pasakyon ini ang mga empleyado nga wala sing salakyan Bombo Jairi. Sige Bombolyani, madamo gid nga salamat. Sa Bombo Jairi, amuyad sa mga balita nga gikan sa patrol, ini si Bombolyani Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Madamo gid nga salamat kay Bombolyani Zil Minardo sa mga balita nga natipon sang patrol. 8 minutos ang nakaligad sa takna alas 10 ang gabi. Ginakulabos na kita sang oras mga kabombo. Madamo gid nga salamat sa pagupod sa amon sini nga gabi kag magabalik luwat buwas sa aga ang Bombo Radyo para sa aton nga mga public affairs program. Inainyo nangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines.
DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician, with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear. And on your radio we aim not just fun, we're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear. And on your radio we air not just fun, we're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better